Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, 46 minutos makaligat sa taknang alas 4 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Martes, petsa 11 sa bulan sa Nobyembre, 2025. Sa aton sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton sa mga kabombo, 44 dias na ginanabilin antes ng Pasko. Hindi magalipat sa pagpangamuyo, pagpasalamat sining bago naman sining adlaw ginhatag sa aton sangkaytasan. Sa mga headlines, Philippine Looper i-declare nga persona non grata sa may Negros Oriental. Nati sa hibalo sang aton sa nga kadaman ining Philippine Looper kung kilala sa kay Ferdinand de la Merced. Nati luyag sini nga ma-break ang Guinness World Record nga pinakauna nga Pilipino nga magalibot sa 82 ka probinsya diri sa may pungsod Pilipinas paagigid lamang sa paglakat. Sa aton sa karon nga mga kabombo anyway, plus start ni karon kung anong rason nga i-declare siya nga persona non grata didto sa may Negros Oriental. Sa dugang sini nga balita, illegal sini nga droga ginapangitaan paagi kung paano ma-distribute. Muna blahamba nila basta may gusto, may paraan ang makaluluoy kay ang mga motorcycle rider ginahigkuan sa sining mga nag-engage sa illegal sining nga droga. Makaupod naton diri karon ang isa ka rider sa aton sa karon nga mga kabombo kay ti sila kanuni ang ginahimo palagyan karon kung paano nga ma-transmit, mapadala ining illegal sining nga droga halin sa source sa aton sa karon nga mga kabombo from one point to another kung paano nga ipang-distribute. Okay, balamot ti mainit na ni karon sa mataas na otoridad ini mga drogista ti nagapangita man sila kung paano nga makangita sang buho da. Sa dugang sa nga balita, senior citizen sa may banwas ng Dingle, Iloilo ginbawian sang kabuhi matapos maigo sang rim sang truck. Madelikado galining rim sang truck sa aton sa nga mga kabombo. Pero may managahambal hindi ni sa rim kundi lock sang truck rim sa aton sa nga mga kabombo kay ang rim niya gali dako ni siya mo liyo ko engineer may ara da nga ang nag-igo gid sa iya lock sang rim sang truck sa aton sa nga mga kabombo ti amo ni siyang ginabutang sa pinaka last na gid nga part sang rueda o kon sang rim nga mo nang maghugot da ti kundo lang alang galing imo sini panakod ni iguon kani masakit-sakit man ni ti karason nga way gid to matabangan ahay makululuoy maning senior citizen plus start ni adoga sa ni karon nga information diri sa aton sa ni nga pag pangalagad sa aton sa nga mga kabombo. At the same time, update naman karon kay ang ginatudlo sa nga person of interest nagdangat na sa anom. May kantanan ini karon sa kamatayon sa sining anom kun 7 ka tuig sining bata sining babaye didto sa may banwa sa Lambunaw. Mga tawo subong pila sining ka mga pumuluyo hindi mo nang pakot ila sining paminsarot ti kita mo sa natabo ni sa biktima masinapat sa paton. Sa aton sa karon nga pag pangalagad ti mga amo sini hindi na dapat ni nga pabuyan-buyanan mga amo sining kaso dapat insigida kung madakpan pasakaan diyo kaso kay kun pamilya paganing basihan ti kun makita kuno nilang suspek ambot lang kun
anong matabo sini. Intindihan taman kay kung ikaw ang pamilya sa lisdan, no? Sa aton sa nga mga kabombo, kung mapamatud-an ka kung gin-rape pagid, no? Tapos gin-patay pa, bauti masubo-subo gid. 51 minutos makaligad sa takna nga alas 4 sagad diri sa aton sa nga pangalagad. Oy, sa aton sa nga mga kabombo ha, padayon kay magapanghatag na naman sa dalagko sa nga papremyo ang Bombo Radio kag Star FM. Now, sa 1 to Panalo Part 24, balding papremyo na may cash pa. Kada semana, adlaw, no? Halin Lunes to Biyernes, may duha ka mga winners nga magadaog sang 1,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift tax, no? Ang ining gift tax na lakip ni sa kung nagalakip ini, no, sang 4 kalata sang Gold Cup sardines, 6 sa laman suwak sa sarap, no? Isa ka balde sang Orocan, 3 ka pack sang Kumiya Bihon baw, 4 gid, no? Ang Gold Cup sardines may pares pag nga Kumiya Bihon. Isa ka box sang New V Capsule food supplement. Hindi lang ina kay may isa ka winner pagid, no, para sa aton sa nga special Bombo Radio limited edition, no, nga rechargeable AM FM radio set nga wala malansang sa isa gid lamang ka estasyon. No, pwede mo yung liso-liso kung din mo luyag sa nga istasyon, di angay si iba niya panagtag nga fixed dial. May LED lights, pwede mo gid mabamit kung brownout. Kag very handy, no? Pwede mo dalon bisan din sa nga lugar ang gusto nyo nga kantuan. Kag manufactured exclusively diri sa Bombo Radio. Kag dugang pa sini nga 500 pesos nga cash. Din ka pa ni, may radyo ka na, may cash ka pang 500. Plate kag pamahaw mo da. Isulat, no, ang pagpasakop sini, isulat sa puti sini nga sobre ang inyo sini pangalan, edad, address, contact number kag proof of purchase, no, mga basic information naman ginapangayo sini. Kag permahan kag ihulog sa pinakamalapit sini nga drop boxes sa inyo sini nga lugar. Kung malawagan ang imo sini nga pangalan, hatagan ikaw sa nganom ka oras nga deadline sa tanan nga winners para makuha ang tanan sini nga premyo. Kung hindi makalabot bagong deadline ang winner, magabunot kita sa panibag-o tubtob maklaim ang tanan sa nga papremyo. Amo na gani hambal naton ti sa anom ka oras tama na ni Klawig, butanta kun gapuli ka pas Carles, way man guro anom ka oras ang biyahe, ano? No, sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumlanaw sa grand draw naton sa December 27, no? Timing gid kay before New Year, ho. Dalagko nga cash prizes ang mahimo madaugan, no, sa regional draw naton. May chance ka magdaog sa masunod sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. 100,000 pesos para sa first prize, 70,000 pesos naman sa second prize kag 50,000 pesos sa third prize. May apat pa ha ka mga consolation prizes nga tag 5,000 pesos ang kada isa. Kag ang ginahulat-hulat sa tanan amo ang 1 million pesos nga grand prize sa mapalaron sa nga grand draw winner. Diri sa aton sa nga pangalagad. Ti way ka naman gid sang damo sa nga obrahon makakala sa mga produkto, no? Ti ang imo sa nga ma-interest qualified pa na sa grand draw, ti basi nga ikaw na makabenepisyo sa ginbakal mo, may chance ka pa magdaog sa 1 milyon. Di din kaniya kita sa mo sa nga tiyempo makadaog ka sang amo sina. No, baka kalasing entry, kapisan mo lang kinang lanon kag katutom. Anyway, dugangan tani blahaw kung ano nga mga proof of purchase karon ang inyo sini nga dapat sini nga baklon kag igamiton, no, bilang entry, no, sa sini nga aton sini nga promo 1 to Panalo Part 24 sa Bombo Radio kag Star FM. 55 minutos makaligad sa takna nga last 4 saga diri sa aton sa karon nga pagpangalagad. Sa pihak sini nga bahin, madamo sang nangkon sini nga pakamalaot, no? Ining ginatawag nilang Philippine Looper. Siguro ti pamilyar man ni ang mga kabumbo naton sa kay Ferdinand de la Merced. O kung kilala bilang Philippine Looper, no? Ining si Ferdinand de la Merced gusto sini, no, nga ma-break ang
world record o kung makuha ang world record sa Guinness nga pinakauna sini nga Pilipino nga magalibot sa 82 ka probinsya diri sa bahin sa pungsod Pilipinas paagi gid lamang sa paglakat. Tiba pila gawa ka swatter ni magisi ko na mo ni ubrahon niya kung lakton niya lang lakton. Maalay gani maglakat bisan 2 ka kilometro ihan pa ni nga 82 ka mga kaprobinsyanan diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbo ti sunod sa iya nag-start ni siya gali sang January 2, 2025. Halin sa Luneta pakadto sa may Northern Luzon, pasaka siya. Kag pila ka mga isla sang Batanes kag nagpanaog sa may Southern Luzon sa may Bicol region ti mga masursobra 2,000 kilometros, ang iya sini nga nalakat na sa aton sini nga mga kabumbok kag nagadangat sa 16 na ka mga kaprobinsyanan ang nabisitahan sinidri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabombo ti ining pagkamalaot sa iya sang ini siya ang nagbisita dito sa may bahin sang Negros Oriental. Sa aton sini nga mga kabombo kag ginapahayag wa ini gintagaan sang maayo sining atensyon. Sa aton sini nga pagpangalagad kag do nagpost kuno sa iya sining nga social media nga do na gin neglect, or do ay gin tagaan abis sa nagkakaigo sa nga tensyon do mo nang isa karon sa punto. Pero suno gani diri sa kay board member Erwin Michael Macias sang bahin karon sang province of Negros Oriental sa aton sa nga mga kabombo. That time naga-engage kuno sila sa pagpreparar sa Bagyo Tino, kay ti grabe gyud man to ang epekto sa Bagyo Tino diri sa may Western Visayas mo, sa aton sini nga mga kabombo. Ti sunod sini nagpagwa pagid kuno sa statement ining Philippine Roper, nga ginapahayag nga ti ang bagyo kuno libot-libot manana kada tuig di kina malikawan may ara sa bagyo, pero ang iya sini ko nga pagbisita sa lugar isa lang sa isa ka tuig, tibot silingon kun ang puntoy sini nga tagaan siya sang nagakaigo sini nga tensyon. Sa aton sini nga mga kabombo ti damo sa sa karon nagapakamalaot, may nagahambal nga alangan pa na karonahon na ang iya sini nga lakat da kumpara sa mga pumuluyo nga mapektuhan sang Bagyo Tino. Sa aton sini nga mga kabombo ti hambal diri sang board member, luyag nilang i-declare nga persona non grata, may resolusyon na dito sa may provincial board sa Negros Oriental. Sa aton sini nga mga kabombo aribla pabati ta ang kabahin ni board member Erwin Michael Macias sa province of Negros Oriental sa aton sini nga mga kabombo. Allow me to read the resolution, Your Honor. Whereas Mr. Ferdinand de la Merced, also known as the Philippine Looper, arrived in Dumaguete City and the province of Negros Oriental on November 1, 2025 and was provided with complementary accommodations by the provincial government. Whereas, despite the hospitality extended, Mr. De La Merced posted statements on social media alleging neglect by the provincial authorities and the Provincial Tourism Office on November 3, 2025, without acknowledging that during this period, officials and staff of Negros Oriental were fully engaged in urgent disaster response and preparation efforts due to the imminent threat and landfall of Typhoon Tino, which was actively impacting the province and the Visayas region at the time. Whereas, Mr. De La Merced further published remarks describing typhoon risk as routine and his own event as rare, and actively criticized the perceived lack of attention
which were considered insensitive and disrespectful to the officials, employees, and people of Negros Oriental, given the extraordinary circumstances and urgent public safety activities then underway. Whereas these statements and behavior caused public indignation, disparaged the goodwill extended by the provincial government, and affronted the dignity of Negros Oriental and its citizens during a time of province-wide calamity response. Whereas the Sangguniang Panglalawigan finds Mr. De La Merced's conduct inconsistent with the values of respect, gratitude, and decency expected of visitors, and deems it proper to declare him persona non grata in the best interest of the province and its people. Now therefore, on motion of myself, duly seconded by whoever seconds it later, on mass, second, be it resolved, as it is hereby resolved, that the Sangguniang Panlalawigan of Negros Oriental declares Mr. Ferdinand de la Merced persona non grata in the province of Negros Oriental. Resolved further, the copies of the resolution be furnished to the office of the provincial governor, all component cities, and the municipalities of Negros Oriental, and to Mr. Ferdinand de la Merced for their information and guidance. Nabatian si Board Member Erwin Michael Macias, no? Sang province of Negros Oriental. Sa aton sa karon nga pagpangalagad ti mo to November 1 nag-abot siya, no? Ti may gin-provide man gali kuno ang LGU sa aton sa nga mga kabombo. Siguro duay guro ma-meet, no, kung ano man ang luyag sini nga pag-abi-abi, no, man ginahambal sang iban gusto igi kuno VIP treatment. Ti sino imo yang nga may VIP treatment nga kay sang nagligad sini nga semana, grabe itong preparasyon sa Bagyo Tino, no, tiyang naglain pagid ginapahayag amo tong hambal ni board member Erwin ang bagyo na yati rutina na, no, ti sakto hindi tagi naman na madula nga ang bagyo gaygo na di sa aton kada tuig, no, kisa gani kada bulan pa mo. Tapos ang gindugang pa kuno nga ti laka man lang siya galabay sa lugar. Ti kun hangpon ta ang tuyo sini ang ginapunto sini, no, laka man lang siya galabay kundi dapat tagaan sang nagakaygo sini nga tensyon. O galing hindi man malikawan kay man may bagyo mo. Ti siyempre kung may bagyo, anong unahon tabi? Unahon ta pa na ang lakat-lakat kumpara sa pila kakabuhi, no? Sang tawo ang madula. Okay lang na siguro kung way sang bagyo kag maghambal siya nga way sang VIP treatment. Pero ti butang ta ano gidabi ang ano gidabi ka importante, no, nga need tagaan siya sang VIP treatment, no, iban ginagamitan pag ani sang salakyan ka mga LGU mo, no, gina-escortan siya. Sa aton sa karon nga pagpangalagad ti ang ginagamit government resources, no, sa aton sa nga mga kabombo ambot la kun ginapasugtan man na sang DLG nga gamiton ning mga salakyan sa aton sa nga gobyerno nga mag escort sa iya. Sa aton sa karon nga pagpangalagad, tapos ang lain pati may ara pa sang demand no, kung ano pagid nga mga treatment siguro iya sini nga luyag sini, no, may nagahambal man gani nga kung ang tuyo yang nga mag libot sa bilog sini nga probinsya ti tani libot la sa nga libot no, kung ano man iya ang treatment. Kung itratar man siya sa mayo, ti pasalamatan. Kung hindi man sa pagtratar sa mayo, pasalamatan man gyapon. No, do mo na ang ginapunto karon sa kadamaan. Ti galing kay ang ang kay Ferdinand Merced o kung kilala bilang Philippine Looper,
Na mo ning ginabaysan karon nga pangayo gid sa kuno sang pag abi-abi sa tunga sang pag-igo sang Bagyo Tino. Sa aton sini karon nga pag pangalagad. At the same time, kay bala mo subong damo niya sa mga cellphone mga tawo mo. Bisan din ka na yung magkadto mga kabataan may dala ng cellphone. Di ba ang luyag karon sang nasambit sa ning individual, target siya ni 82 ka probinsya diri sa Pilipinas malibot ho pagi sa paglakat. Sa aton sa ni nga mga kabumbo, di may naka-picture sa iya lihok kubla engineer. Nan. May naka-picture sa iya nga nagasakay sa motorsiklo. Tikon ng tawon, why man siya nagatubang kay tiyang pag-picture sa likod mo. Pero tikon ng tawon, pareho gidi, ang identity sang nasambit sa ning individual kag sang ini siya ang nagatalikod. Sa aton sa ni karon nga pagpangalagad ti may gahambal man basi kun AI bla, kay ti bala mo damo na masubong sang mga AI mo. Sa aton sa ni karon nga pagpangalagad ti kun amo sini, ti do hindi do hindi consistent gali nga ti ang tiya sining tuyo malakat sa bilog nga 82 ka probinsya tapos nakita gasakay gali sa motorsiklo. Sa aton sa karon nga pagpangalagad. Anyway, ti mga amo ni siya mga malani mga pila ka mga laragway nga nagalaptaman sa aton sa karon nga tagpalamati kag tumlan. Pero ang punto naton sini kay ti amo gid nimo kalabanan sa aton may mga individual gid nga do hindi matagaan sa nagkaigo sing atensyon nagalain ang ila sini nga buot. Sa aton sini nga mga kabomboti kun amo sini karon kag makaabot sa to sa iban nga probinsya kag hindi man sa pagtagaan sang tanan gid nga treatment abi-abihon sa lutuan sa mga Bisaya manok daw rano sini nga mga putahe sa kada probinsya. Di basi kun makabati pasang malain sini karon nga tinaga. Sa aton sini karon nga pagpangalagad ti amo ning kalabanan may mga naghambal man gani nga ti bisan way naman sang VIP treatment ako nang tuyo mo yang maglibot amula na libuto mo lang yung bilog 82 ka probinsya may treatment man o kun wala. 8 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sagad diri sa aton sa ni karon nga pagpangalagad. Iban sa ni nga mga detalye bantayan naton plus start ta sa panubalik standby kay ang iban sa ni nga mga detalye kag impormasyon bantayan matapos ang pila ka mga panumdom. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na
Suno sa pagtuon ang paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom.
Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Philippine Standard Time, 20 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Balik diri sa papangalagad sang Bombo Reports sa first edition. Atensyon! Para sa aton sa mga promo participants, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM/FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Atensyon para sa aton sa mga promo participants sa 1 to Panalo Part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ginawiyatan ta na subong ang aton sa mga first winner no sang special draw. May petsa November 11, 2025 ang yes nga premyo ha. 500 pesos nga cash kag limited edition nga radio na. Way malansang sa isa ka stasyon may LED light kag flashlight. Kaga very handy gid. Ang yes nga proof of purchase nga gingamit Orocan sticker. Nagapangidaron 43 anyos, nagikan sa syudad sang Iloilo, distrito sang Mulo, sa may Kompanya Street, no? Molo, Iloilo City. Congratulations kay Josie Liadok, no? Josie Liadok sang Kompanya Street, Molo, Iloilo City. Ikaw ang aton sa nga first winner sang special draw. Ang ining draw gintambungan sang aton sa nga FDA representative ha, no, kapisan gid kay Ma'am Gladys May Sanchez, no, sa aton sa nga pagpangalagad. Sa liwat, congratulations sa kay Ma'am Gladys May akon kay Josie Liadok, no, sa aton sa nga mga kabombo ng aton sa nga first winner, no, sa special draw subong sa karon nga adlaw, no, sa aton sa nga mga kabombo. Congratulations kag maghimo dugang sa mga kabombo naton sang entries basi kamo ang malawagan diri sa aton sa ni nga pagpangalagad. 22 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa ni nga mga kabombo. Kinatingwanta makuhaan ang linya karon sa Pag-asa Iloilo balonta kon nung latest karon sa dalagan sang panahon. Subong sini karon nga adlaw kay pisar nga sagwa na sa Philippine Area of Responsibility ning bagyo nga si Uwan ti lantawon ta kun may mga iban pagid sini nga mga weather disturbance ang ginamonitor diri sa aton sini nga pagpangalagad. 24 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga sa pihak anay sini nga bahin sa mga kabombo naton sa Sabado na ha. November 15. Kita sa may Isat University sa distrito sa La Paz para sa dagong bombo, no, a little pain, a life to gain, no, sa aton sa karon nga pagpangalagad. Ti kita ay naman kitiliwat no sa mga donors, no, mag kondisyon, no, antes adlaw sang Sabado sa aton sa nga mga kabombo para mangin qualified, no, bilang blood donors sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanaw. Hindi magkabalaka, may free t-shirt, may may mga accommodation kita, no, sa mga successful blood donors, no, sa Sabado na ining adlaw sa aton sa nga mga kabombo. Kita, no, mark the date sa November 15 sa may Isatyo sa distrito sang La Paz. Sa pihak sini nga bahin, ipabati tabla kay sa karon nagakabalaka maning mga utod naton sa mga motorcycle rider, no, sa aton sa karon nga pagpangalagad. Bangod ginahimo na sila nga palagyan kung paano nga transmit, no, kung paano nga mapadala ang illegal sini nga droga sa aton sa karon nga pagpangalagad. Anyway, dugangan tani sudlon tanang linya kay naka-standby ang Pag-asa Iloilo diri sa aton sa karon nga pagpangalagad. Sir Charlie Depra. Sir Charlie, good morning. What's the latest sa aton sa panahon sa buong adlaw?
Yes, sir. May nga sa talangatas sa mga isang Bombo Radio. Dahil sinakawin ko ang panahon ng mga pinakalit sa mga second policy number 61 para sa daw na DNL nila 25. At sa kanilang pangasa, sa kalang sentro sa Python niya CO1, pinakalaban takas sa tangan niya available data. Yan sa session sa 5 kilometer na katong dansang palayo sa kaya. So kung nagtagwa ng veterinary of responsibility. Ito masuwan niya, nakalabot sa 120 kilometer per oras malapit sa sentro. Dahil pag madas naman magalabot sa 150 km per oras. Mag-aulag pa minahan at sa 50 km per oras. Karamihan din sa atong sa mga lokong Visayas, particular na sila sa Iloilo, para maka-experience itong magalamang niya kalangitan. Expect natin may mga scatter na pag-lakalasangan ng pag-ilan, sa alpag-ilan sa nag-uot, sa lasang traps, sa sinigay sa Iloilo. Makasalanan ito sa mga pag na hangin, magaling na pag-asa ng katunggan, magadalas na makasalanan, kasi papasulpan niya pagbalod sa kaligatan. At ang sarong temperatura na sa 25 sa pagdating daw sa degree centigrado, at daw magabot na kasi yung 44 ka rin niya aga, magasunod alas 5:23 pero sa hapon. Ito na rin ako yung nakasang panahon dito rin sa Iloilo pag-asa, sa Iloilo. By the way, Sir Charlie, based rin sa mga nagagawa sa information, ining ginamonitor sa ni karon nga Bagyo Uwan sa gwa naman sang par, may tendency kuno nga magsulod liwat sa par naton, Sir Charlie, nok pamatuod ni? Yes, so base sa aton forecast tracker, possible ni mag-re-enter sa may Philippine Area of Responsibility buwas sa gabi. And so far, ang re-entry niya sa karon, sir, is just in sa sa may technical boundary sa aton niya map of the country itself, sir. Bali sa may northern east sa aton niya consortium. Pero di man ni delikado, sir, basi makapekto liwat ni sa aton once kung kung tawag ko na nag-u-turn sa, no? Pagsulod niya sa may par, pali mag-enter siya, and then after niya pagsulod sa may Philippine Area of Responsibility, mag-landfall initiate sa bayan sa Taiwan. And after that, after niya makalandfall, mag-ina nga bagyo, and then by Friday, possible ini kada LPA sa mag-renanto. Okay, sige. With that information, Sir Charlie, thank you. Good morning. Welcome, sir. May nga dapaliwa. Nabatian si Sir Charlie de Pradrictas, may pag-asa Iloilo. Why manim takan si Uwan sa Pilipinas, no? May naghahambal gani ba si waya pa kuno na dalasa tong mga balay sang korap sa ning opisya. Ay maan. Tilan tawon tani kay do ang matabo sini do malop siya, do may-u-turn siya bla, no? Alin na gani di sa sulod, pasaka sa babaw, sulod naman sa par. Pero ang igo naman to dito sa may Taiwan. Diri sa aton sa karon nga pag pangalagad, no? Ti kabay pa kay imban sini ka amat pa lang tani recover ho sa sining epekto man sang uwan kag sa Bagyo Tino sa nagligad sini nga mga inadlaw. 28 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Ipabati ta belipot lang Engineer Leog ko ang interview naton diri kay Alias Boy. Motorcycle rider ni siya, no? Siguro tanan pamilyar man kung may mga palihog kamo da pasogo, no? LFR bla, no? Looking for rider. Ang kakatabo gali kuno karon ang mga illegal nga ang mga nag-engage sa illegal sining droga, ginapadala nila na lang sa rider. Sa aton sa mga kabombo, kung ikaw rider, siyempre kung may mga padala na ginabaton mo. Pero sa subong, ang ginahimo kuno ni Alias Boy, sang ila sini nga grupo, imbes kuno nga may mga padala na ginahambalan pa nila ang mga mapadala nga pwede namon sa mabukad, no? Para masiguro man sa mga rider, kung bala may illegal sini nga droga, kaysa nagligad ni may nadakpan ni sa lapas, so daho to sa rider, galitin mo pag lantaw sang rider may illegal sini nga droga to sa sulod sang bag. Ari bla si Alias Boy, isa ka motorcycle rider sa interview sa Bombo Radio. Ako bilang isa ka rider, gina-double check ko gina. Okay. Sa side namon daw bali init nga daan subong ang ginatawag nga droga. So may namang pick up. Tapos namang pick up kami sa location, ginasigurado ginamo na nga ang mga naka-shield o mga susulod sa plastic,
ginapabuksan na mo na sa customer. Kung hindi sila magpabukas, i-cancel na mo ng amon nga transaksyon. Tapos with proof nga naka-picture kami sa customer, kag kung hindi sa magpa-picture, it means may ginatago sa. Ay, okay. So bali, before ka mo magbaton sang padala, ginapicturean nyo ang nagapadala. Nabatian si alias Boy, isa ka motorcycle rider. Asog punan tanay karon na kay ti mayo man at least nga may mga lihok no ngaton sa nga mga upod sa nga mga riders no mga kabombonaton kung paano nga mahagan-hagan man no matap na ining illegal sa nga droga. Diri sa aton sa nga pagpanglagad. 31 minutos makaligad sa takna nga alas 5 saga i-check tanay nga aton sa nga sister station ng Bombo Radio Bacolod Rojas Kalibo. Naka-standby sa piyak nga linya si Bombo Jerry sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, nagapadayon ang search and retrieval operations sa mga otoridad sa mga na-missing bangod sa halit nga gintugan ni Bagyo Tino sa Canlaon City, Negros Oriental. Sunod diri kay Police Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson sa Negros Oriental Police Office, nagdangat na sa biyenteng napatay sa Canlaon City samtang isa naman sa Valle Hermoso. Ang napatay sa Valle Hermoso ang bangod sa naligida na sang dalagko nga bato. Halos na naman nga personnel sang NOPO ang gin-deploy para sa search and retrieval operations. Sang 8 ka mga tawo nga tubtob sa karon wala pa gid makita matapos nga na-missing bangod sa halit nga gintuga ni Bagyo Tino. Ang naglunsyar man ang Negros Oriental Police Provincial Office sang donation drive initiative para sa mga biktima sang naglabay nga bagyo. Nagdangat sa 424 ka pamilya or 1,392 ka individual ang nag-evacuate. Samtang nagapanimaw na sang nasapuan ang bangkay sang isa ka retired army sa Sitio Lublob, Barangay Palayoga sa Banwa sang hinigaran kahapon sang agto. Sunod diri kay Lieutenant Junior Grade James Carbajosa, Commander sang Coast Guard Station Southern Negros Occidental, nasapuan ang bangkay sang retired army kahapon sang aga kasunod sa nagapadayon nga search and retrieval operations nga ginapadigayon sang katapo sang Philippine Coast Guard, Kaginigaran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa puan nga bangkay, amo si Andre Vasquez, 52 anyos, residente sang nasambit nga lugar. Ang biktima ang ginanod sang mabasog nga current sang tubig baha bangod sa pagulan dala sang Bagyo Tino. Mismo ang bata sang biktima ang nagtumod nga amay sini ini nga nasapuan. Ginbutangan lamang sa mga otoridad sang apog ang nasapuan nga bangkay antes ginsulod sa body bag bangod nagapanimaho na ini. Nagapadayon sa karon ang ginbarigay nga search and retrieval operations sa mga missing persons matapos ang paglaslas sang Bagyo Tino. Samtang isa pagid ka bangkay ang nasapuan sa Banwa sang hinigaran Negros Occidental sa gihapon sa nagapadayon diri nga search and retrieval operations sang mga missing persona. Sunod diri kay Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo, ang nasambit nga bangkay sa mabayi nga nagabusong nasapuan malapit sa Taytay, Bagakaya, Barangay Aranda, hinigaran. Actually post pa ni siya as missing person man mo siya morning nagabusong nga babaye. Maniwang ina siya malaba ang buhok kag nagasokso sang shorts ti ining nasambit man ng persona or ining bangkay dalaan na no ang cadaver bag kag isulod sa lungon kag idiretsyo ng ilubong. Ang bangkay ang nasapuan 14 kilometers halin sa may bahin sang tao na proper. Ang bangkay hindi na residente sa hinigaran kay ti according dire no sa DRMO isa na lang ang missing sa Banwa kay nasapuan man ina siya kahapon. Kinalantaw nga ining nasambit no nga babayi residente sa Magallaon o kon Moises Padilla bangod suno kay Congressman Yulo 17 pa ginapangita nga bising sa Banwa kag mahimo ginanod sang tubig sa suba padulong sa may hinigaran. May 8 man nga na-recover sa hinigaran kag isa diri residente sang Sagay City nga nagaobra sa ginpatindog nga pigiri sa Banwa. Amoy na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas mga reports nga natipon namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jairis sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas, nakasanbay si Bombolin si Joy Bade. Bombo Radio Rojas, welcome. Good morning.
Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Nagbalik na sa ilatag sa mga panimalay ang pila ka mga evacuees sa Barangay Baybay, Rojas City matapos mandaring pag-igo sa Bagyo Uwan dariya sa Amon. Sunod dari kay punong barangay Erwin Oroseo, iya dari nga ginpahayag nga timiyara sang 103 ka mga individual or pamilya o kung 259 tanan ka mga individual ang nag-evacuate sa ilayang barangay. Pangod sa mabaskog nga hampak sang balod kag pagtaas ang level sang tubig, mayara sa nagkalaguba nga 15 ka mga panimalay, 3 dari ka mga kalan-an, 5 ka mga sakayan pandagat, kag 9 ka mga negosyante sang uga ang nahalitan Bombo Radio Western Visayas. Kalpahayag pa dari niya, mayara sa gihapon sa nagapabilin sa mga evacuation center bangod sa kahalitan sa ilang mga puluyan tuga sang Bagyo Uwan. Kag nagapasalamat man rin natungdan apisar nga timiyara sang mga nagapakatiga nga mag-evacuate madamo iya sa gihapon sang nagboluntaryo nga ti mag-bakwit agod nga malikawan ang mga insidente nga dala sang malain nga sempo. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas nagserbe bilang evacuation center ang 11 tanan ka mga hulot klasihan sang Capiz National High School dari sa may syudad sang Rojas sang tion sang pagpamahog sang Bagyo Uwan dari sa Amon. Kag sunod dari gani kay Mr. Charlie Vegas ang principal sang Capiz National High School nga kung sariin Domingo palang adlaw November 9 kadungan sa pag-igo sang bagyo panawag sang iyang talatapan ang mga non-teaching staffs agod nga mag-assist sa mga evacuees. So nakaproposisyon ang ilang nga duha ka security guards kag duha ka mga utility agod nga ti magbulig sa mga nag-evacuate sang amuya nga tion kag ti inisubong ang sabahin sang amon dari nga mga pumuluyo nga konsariente sila tanan dari nagpakadto sa mga baybay kag wala man naging pabayan sa mga katapo sang CSWDO ang mga evacuees kag intatap man ini sang maayo. So sa piyak sinidalayon nga nakabalik naman ang tanan nga mga evacuees matapos nga tinagtawhay ng panahon sa probinsya kati malapit ni kalabanan ng ilabalay sa mga baybayon or sa coastal area. So nagbili naman sang gamay nga halit ang mga bagyo sa pila ka mga hulot klasihan sa diin nga tinaapektuhan ang mga electrical wirings nga ti sa subong ginatinguhaan naman nga makayos ang mga school personnel. Samtang sa katapusan dari namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas sa agrikultura naman tinagbilin man dari sa halit sa ang ining bagyo or asod-asod nga mga bagyo nga na-experiencehan dari namon sa may probinsya sang Capiz. Sunod dari gani kay Mr. Raul Perez, ang acting provincial agriculturist sa may probinsya sang Capiz nga madamo sa mga ulumhan sa probinsya ang naapektuhan sa sining pagbaha kag sa gihapon may pila pagid ka mga urumhan ang nagapabilin nga ginabaha kasubong sang yara sa banwa sang Sigma kag tipahayag pa dari niya bangod sang amo nga mga bagyo sandig sa data sang ilang talatapan sa inesal nga dita nagdangat sa masobra 1.2 million pesos ang halit nga ginbilin sa humay kag mais sang Bagyo Tino. Bagyo Tino pa lang inaha kag ti wala pa nadara madala Bombo Radio Western Visayas ang sa Bagyo Uwan. So may ara naman sang 98 ka mga rice farmers ang affected sa diin 16 diri ang nagikan sa banwa sang Dumaraw, 82 sa Pilar kag 67.29 hectares sa mga ulumhan ang apektado. Isubong may ara man sang 24 tanan ka mga corn farmers, 4 nagikan sa Pilar kag 20 naman ang nagikan sa Hamindana ang naapektuhan kag 17 hectares sang talamnan sang mais. Amo inang mga balita nga natipon namon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombolen si Joyce sa Bombo Radio Rojas. This time, i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mabalita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan.
celebrar sang LGU Malay ang kadalagan sa mga nagpartisipar sa nagdaog nga nagdaog sa Boracay White Beach Festival 2025 beach tennis nga ginahiwat sang nagligad nga Nobyembre 2 tub 4 sa may Station 1 Barangay Balabag sa may isla sang Boracay. Pangunahan ini nanday Mayor Floribao Bautista kag Dr. Felix de los Santos Jr., Chief Tourism Operation Officer, ang pagtamyaw sa mga nag-intra sa nasambitan diri nga kompetisyon nga may tinutuyo nga isulong or iduso diri ang sportsmanship, beach conservation kag sustainable tourism sa isla sang Boracay. Nagpasalamat man ang LGU Malay sa Beach Philippine Tennis Association sa madinalagon diri nga pag-organisa sang torneo nga nagpadumdum sa publiko nga mag-enjoy kag responsable sa pangalagaan ang isla sang Boracay, ang world best beach Bombo Radio Western Visayas. Samtang balik operasyon na ang tanan nga vessel kag motor boat trips diri sa aman nga may probinsya sang Aklan, ini man base sa Sea Travel Advisory number 8 sang Coast Guard Aklan kahapon nga adlaw, Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga balita, ginlamon man diri sang kalayo ang isa ka balay diri sa may sitio Balili North, Barangay Bubog, diri sa may Banwa sa Numancia, kahapon man diri nga adlaw. Ang nasabitan nga balay ay ginapanang-iyahan sa mag-asawa nga sanday Fernie kag Dayan Lubrique nga mga caretaker sang duta nga ginaestaran nga ginasugid masobra 14 anyos na nga nag-istar sa nasambit nga lugar. Sunod diri nga naghalin sila sang iya duha ka bata pakadto sa palaisdaan kag antes sila nga maghalin. Ginasiguro nila nga nakabunot ang tanan nga mga nakasaksak, magluwas lang gid sa nga refrigerator. Bombo Radio Western Visayas, naghalin man ang iya asawa nga si Dayan agud tani nga mag-process sa mga papeles para sa plano diri nga pag-abroad. Nauna na nga nakihibalo diri or wala man sang or nauna diri nga nakihibalo ang kalapit nga balay nga nagsugod ko ng kalayo sa may parte sang kusina tubtob nga ginlamon ang bilog diri nga panimalay. Insigid man nagresponde diri ang Bureau of Fire Numancia kag gindeklara nga fire out. Ang sunog makaligad ang 5 ka minuto. Padayon pa diri nga ginibisigaran sang BFP Numancia ang rason no sang ini nga pagkasunog. Bombo Radio Western Visayas. Sa karapusan man namon diri nga balita, nakatala na subong adlaw nga igalunsar ang sa amon nga probinsya sang Aklan ang 20 pesos per kilo nga rice program agod nga mahatagan sang mas masarangan sa bulsa nga bugas or bugas ang mga pigado kag iban pang lakip no sa vulnerable sector. Sunod diri kay Engineer Alexis Apolonio, head sang Provincial Agriculture Office, nga ang programa nga ginatawag nga Benting Bigas meron na ay formal nga paghiwaton sa may Capitol side o diri sa may Capitol side barangay Estancia diri man sa may Banwasang Kalibo. Ini man ay pagapangunahan sa mga opisyal sa Department of Agriculture kag ni Governor Jose Enrique Miraflores, National Food Authority kon NFA, kag iban pa nga mga lokal nga opisyal. Kaupod man sa mga nagapangunang magapanimpulos sa programa ay ang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kanong purpose, mga senior citizen, solo parent, PWDs, kag mga trabahador nga nagabaton sang minimum wage nga sweldo. Ginpayag pa diri nga 800 or 800 ka mga sako sang bugas ang igabaligya subong adlaw naging bakal sang NFA halin sa malokal nga mga wuma nga ginatalana para sa nasambitan nga launching. Bangod diri for 4,000 nga mga residente ang posible nga makabakal sa hasta sa 10 ka kilo nga bugas kada isa or kada isa sa balor nga 20 pesos kada kilo. Apang ginatinghuan sigon sa provincial government nga makatalana sang pondo agad nga makabalikya sa barato nga bugas sa 17 ka mga kabanwahanan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ang programa ay ginpondohan sa gobyerno pinagi sa Food Terminal Incorporation sa idalom sang programa nga nagabakal sa ang gobyerno sang bugas halin sa NFA sa balor nga 33 pesos kada kilo. Ginabaligya man ini sa balor nga 20 pesos kada kilo kung sa diin 13 pesos kada kilong subsidiya ang pagatungaon sang national government kag provincial government
sa tig 6 pesos and 50 centavos kada kilo Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalaguan sa ning balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, nagalabot na sa 10 tubto 20 ka tonelada sang basura, no, ang nakolektar sang General Services Office o GSO sa syudad bangod si epekto sa bagyo Uwan. Suno kay Engineer Niel Ravena, head sang General Services Office, iyang ipahayag nga nagpatigayon na sila no sang clearing operation sa duha ka coastal barangay, ang Fort San Pedro sa city proper kag Santo Niño Sur sa distrito sa Arevalo. Suno kay Ravena, bangod sa mabaskog sining balod, naglapta kag nagsampay ang mga basura kag balas sa mga dalanon sa distrito sa Arevalo. Gani nagpadala sila sa truck kag heavy equipment agod nga makapanglimpyo. Ginpang segregate man ang mga basura, lakip ang mga nalukas sining kahoy nga dala sa mabaskog sining hangin. Base sa datos sang CDR Rimo, may 668 ka pamilya o kung 2,069 ka individual ang apektado sa bagyo Uwan, bisan pati limitado lang ang ulan kag hangin. 9 naman ka mga balay ang nagkalaguba, 7 ang totally destroyed kag duha diri ang partially damaged. Padayon naman ang rapid assessment kag pagbulig sa lokal sining gobyerno. Sa duga sining balita, Bombo Radio Western Visayas, patay gid rihong isa ka senior citizen matapos maigo sang lock sang rim, no, sang rueda sang truck bla diri nang tabo sa may barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Suno kay Police Captain Alwin Salmon, ang officer in charge ng Dingle Municipal Police Station, ginkilalang biktima kay Lucy Piamonte, 80 anyos, kag residente sa nasambit sa lugar, samtang ang driver sang truck, no, ang ginkilala sa kay alias Ray, 36 anyos, kag taga Banwa sang Haniway, Iloilo. Tiya ang ining biktima na igo ni siya sang lock sang rim ho nga salsalon nga bilog, samtang ini siya ang pungko, no, sa may waiting shed kag nagahulat sang iya sini nga upod. Ti nahibaluan nga makadto kun tani ni ho sa may Banwa San Dueñas sang ining biktima agod nga magpa-therapy, no, bangod sa mga ginabatsyag man sini sa iya sini nga lawas, bangod sa sining aksidente na bali ang kamot kag tiil sa nga biktima bangod sa sining makusog sining impact sang sining bagay nga nag-igo gid sa iya sining lawas. Gindala pa sa ospital sa may Banwa sa Bututan pero gindeklarar ini siya nga dead on arrival. Tinagpanugyan man din ang hepe ho nga maghalong gid permi kun magbiyahe kag mangin alerto. Sa duga sa nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagdangat sa anom, no, ka mga person of interest ang na-identify diri sang otoridad may kantanan karon sa brutal nga kamatayon sa 7 sining katuig sining bata, no, nga nasapuan patay sa ila sining puluyan sa may barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo. Suno kay Police Captain Jose Winston Biadog, hepe sa Lambunaw Municipal Police Station, duha ka individual ang nagdugang sa listahan sang person of interest matapos ang padayon nga investigasyon. Naibaluan nga una na nga gid paidalom sa swabbing test, no, ang 4 ka mga person of interest, samtang ang duha pa ka bag-o ang ginimbitar pa lamang agod nga magdala sa madala sa crime laboratory. Ginalauman nga magalawig tub-tub isa ka bulan antes magawa ang resulta. Apang suno ka Biadog, maga-coordinate sila sa Iloilo Provincial Office o kun IPPO agod mapadasig ang proseso sa pag-analisa. Dugang pa sini magahatag ang kapulisan sang bulig kag assistance sa pamilya sang biktima sa pagpatigayon sa autopsy, labi na kun hindi nila masarangan ang gasto. Padayon man ang panawagan sa mga otoridad sa mga pumuluyo nga magbulig sa paghatag impormasyon para mapadali ang pagresolba sa nasambit sining kaso. Amoy adto madalagkuan sining nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan ta ni Blaho kay nakaangkon karon sang pagkamalaot ining si Ferdinand de la Merced, no, siguro ti pamilyar naman ng iban o kung kilala sa kay Philippine Looper, no, tingya sinigali nga tuyo sini nga maset la ka world record, na nga malibot kuno ang 82 ka probinsya diri sa bahin sa pungsod Pilipinas paagi gid lamang sa paglakat, no, ti amo nga hambalta pilayan ka mga swatter maubos sa pasini, no, antes masapol. Pero pag abot ya kuno dira sa may Negros Oriental, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod,
nag-post ni siya ho nga duway kuno gintagaan sang mayo sining atensyon kay ti sa iban sining mga lugar na pang-agyan niya, ginhandaan siya, lutuan sa kamanok ng Bisaya, no, napainom siya. Pero nagsabat diri ang opisyal diri sa Negros Oriental kay ti that time kapreparar gali kuno sila sa Bagyo Tino. Ti damo sa hambal nga mga netizen nga ti ano gid man ang unahon haw ang mga maapektuhan sang baha kun siya nga ti ang yalaman sini nga tuyo maglakat-lakat diri sa kaprobinsyahanan sa Pilipinas. So, Bombo Jairi, Bombo Radyo Bacolod. Amo gani, Bombo Jomar, kaya ginubraya itong statement hubog to siya ko mo pagambalya bala nga ang bagyo ya permi kuno gina bagyo ang Pilipinas pero ang siya kuno ya kisanan sa kuno magkanto sa Negros Oriental ti argay kin deklarar siya nga persona non grata no didto sa may probinsya sa Negros Occidental. Kiti according to sa payag man sa mga officials nga pagkadto ya wala gyud man siya tuod mayo masapakan gid abi na we nga gusto ya gid guro nga do dugukan gid siya kay busy gani sa bagyo kay kabuhi na ya sang tawo nakasalalay da pagingaan man siya kuno sa accommodation ginsagot man to kuno ginsabat man to gani kuno ka province ining accommodation ya man ang iyaman dira nga pagstay gani kay gusto ya guro nga do celebrity gid bala ining pagtratar sa iya Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ti base iban guro hindi siya kilala ako gani hindi ko na siya kilala kung hindi lang bango sa amo nga balita Bombo Jomar. Ay ilan na lang gid ti base kun VIP treatment guro iya sining ginapangayo sini. No ti alang panaunahon mo gid man no sakto man tong hambal sang opisyalis sang Negros kay alang mo panaunahon karon nga ang mga tawo to nga mapektuhan karo sa bahato kaysa nga pwede man sa makapahuway anay para nga di mapektuhan sa bagyo be. No, iti delikado ni basi ko kalabot sa inyo dabla Bombo Radio Rojas, Bombo Linse kay galibot ni sa daan no. Basi makalabay sa da kag basi kun mo man may experience sa da sa angay man sa may Negros Oriental bla kay ti damo sa naghambal nga pasalamatan niya lang kung tani kung itratar sa samayo kung hindi ti pasalamatan lang kay tangya mala sini nga bukasiyang malibot mo lang bilog sini nga Pilipinas mo. Bombo Linse, Bombo Radio Rojas. Ati palibuta lang di sa masako kami dia Ferdinand Bombo Jomar ti baga ni sang iban diri ti do pa main character nagdugang-dugang pa saya sa nga Saragodon diri sa nga local government tapos to do hindi pa sa kuno pwede makaptan Bombo Radio Western Visayas ti Diamond gani pwede kaptan pero ti nga abi kaptan mo gid no Bombo Jomar baga nito sa nga mga kilala tama to sa may Negros Oriental ti hindi man isa makasalbar sa aton gikan sa bagyo nga manabi nga sa gidya nga tagan ta dari sa nga atensyon pero believe ko Bombo Jomar may ambulansa bala nga nagasunod sa iya to nga nagalakat-lakat to sa pero sa uli nakitaan sa nagsakay gali sa motor Bombo Joms. Amo gani ay ilam na lang gid kay ang iya ko na bus kasi yang lakto ng bilog sini nga Pilipinas iti do hindi na matuman kay nagsakay sa kuno sa motorsiklo mo Bombo Radio Western Visayas. Anyway ti amo ni gani no makita ta man ang import gani sa mga LGU makon mo ti tagaan pa ya sang ano da sang escort dati makon mo mga government vehicles pa dati ang ginapatughong gani da mga kwarta man sa aton sini nga gobyerno mo ti makon mo nga pagtratar ni sa iya tapos amo pa na karon ang hambalon niya Bombo Wild Bombo Radio Kalibo. Tong amo dira Bombo Jomar ko ano lang gid siguro ang mabot kag maano bala maihatag sang pinaka mga local government unit pasalamatan na lang Bombo Jomar no galing timing lang gid nga ang pagkadto neto sa may Negros ay bagyo te masunahon ang kapakanan diri sang mga tawo kaysa syagid kag ano lang siguro iano na lang naton na dulaon na lang naton Bombo Jomar kay kung kaysa mo na pa nang hatag sang problema sa aton nga mga lugar especially ang mga tawo kay kung nagkadto siya di sa Aklan ti ihawan ta siya sang manok ako makalabay siya diri Bombo Jomar. Kada mo kuno Bisaya mo da no. Anyway ti ang aton malasini ang importante ya kung anong mga plano yung sang aton sining LGU diretso no maglabay man sa tagaan man no kung hindi pagtagaan sang VIP treatment yan na importante ngang operation sang tagsa ka mga local government yan hindi mapektuhan once kung may mga kinanglanon sining dapat sining respondihan.
Anyway, di ko na pagbalik sa inyo na madamong salamat ha. Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. 55 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa aga kulabos na ginakon sa nga tiyempo. Standby na sa dalaguan sa nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sa Bombo Reports Second Edition. Antes kita magtakop sa ato na nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa atom sa nga mga kabombo, 44 dias na gila nabilin antes ang Pasko. Ini si Bombo Jo Marconsomo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga pagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sang Martes, Nobyembre 11, 2025. Sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Ka-Bombo 44 kadlaw na lang ang nabilinan ang Paskwa. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day sa good news mga tagdaog sa Grand Draw. Sinsuwerte sa palengke promo balde-baling pa premyo na may kaspa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM na bato na ila dalangko nga mga premyo. Sa balita lokalanay, Senate President Franklin Drilon nalipay nga napusla na sa mga Ilonggo ang Haro Floodway Project. Ilonggo Senator ginhangkat ang bagong henerasyon sa mga lider nga magpatukod man sa mga mapuslanon nga proyekto. Pamilya sang senior citizen nga napatay matapos nga maigo sang rim sang goma sang isa ka delivery truck sa barangay Tabugon, Dingle, Iloilo, hindi na magpasaka sang kaso. Balita sa panahon, Bagyo Uwan nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility.
Department of the Interior and Local Government imbestigaran ng local officials nga nagbiyahe sa lawasang pungsod apisan nga nagalaslasang bagyo diri sa Pilipinas. Sa iban pa nga balita, Estados Unidos ang Amerika, Japan, Timor-Leste kag India madasi nga nagtanyag sang bulig sa Pilipinas matapos ang magkasunod nga mga kalamidad. Sa balita naman sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina nagsaka epektibo subong aga. Detalye sa mga balita, bandayan makarigad lang importante nga mga panumdom. Nga mga pamaagi, agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw, agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. 10 minutos na magrigad sa lasay sa agregal lantaw kag pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day. Nakita sa good news, nabato na sa mga tagdaog sa Grand Draw ang suwerte sa Palengke Promo Balding papremyo na may Kaspa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM ang ila mga dalago nga mga premyo. Dululungan ini nga gin-award sa 25 key areas nationwide kung sa rin mayara sang Bombo Radio kag Star FM stations diri sa area sang Iloilo na puno sang kalipay ang mga maukod nga mga promo participants nga temprano pa nga natagan sang pamaskwa. 30,000 pesos ang nabaton sang first prize winner nga si Melanie Refugio, 54 anyos, sang Bantod La Paz, Iloilo City. Suno kay Refugio gamiton sini ang ginadagan nga premyo sa pagpakayo sang portahan sa ila balay kag ibakal sang maintenance nga bulong sang iya nga Iloy. 5,000 pesos, 10,000 pesos, 15,000 pesos, 20, 25, and 30,000 pesos. Plano ko nga paisla ng amon nga screen door sa balay kay medyo nagtangtang na bilabil so amo gina siguro tapos ang may maintenance man si mama ko ti mabulig mo ko siguro ng iban bilin ko man kung ano pa nga iban nga mga magita ako importante nga kalasusan sa tanan nga gapamati sa Bombo Radio ginaagda ko man kamo nga magpasakop diri sa raffle sa Bombo kag Star FM kay basi man nga pareho sakon way makamo nga sortihon makamo nga magdaog kay somehow ka-exciting bang unexpected din mabalaan mo nga dumaog ka. Basta Radio Bombo Star FM, it's all for you. Nabariyan si Melanie Refuyong tagaog sang 30,000 pesos. 15,000 pesos naman ang nabaton sa second prize winner o kun winner nga si Nelly Camino, 54 anyos, sang San Roque, San Miguel, Iloilo. Gamito naman sini ang nadagaan nga kwata para sa bayad sa review sa iya bata nga criminology graduate. Agud matuman ang handom sini nga mangin pulis. Bakal ka nang nanan sa balay sir kag ibayad ka review exam ka bata ko.
1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos, 6,000 pesos, 7,000 pesos, 8,000 pesos, 9,000 pesos, 10,000 pesos, 11,000 pesos, 12,000 pesos, 13,000 pesos, 14,000 pesos, 15,000 pesos. Ginaagda ko man ang nagapamati sa Bombo Radyo, maghulog man kamo sa inyong entry para magdaog man kamo, angay kanakan. Basta Radyo Bombo, Star FM is all for you. Nabarian ang second prize winner nga si Nelly Camino, tagdaog sang 15,000 pesos. 10,000 pesos naman ang baton sang third prize winner nga si Guadalupe Tobilla, 59 anyos, ang Yulo Driver Revalo, Iloilo City. Gamiton sini ang nadagan nga premyo, ako di bakal sang mga grocery items para sa konsumo sang iyang pamilya. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos, 6,000 pesos, 7,000 pesos, 8,000 pesos, 9,000 pesos, 10,000 pesos. Ang una, ang mga galamiton ko sa kusina, pang grocerita. Salamat gid sa Bombo Radyo sa ilang promo, kag sa mga product sponsor. Nag-intraman kamo sa ilang mga promo para may chance man kamo magdaog. Para sa amon diri. Basta Radyo, Bombo, Star FM. Star FM, it's all for you. Nabarian si Guadalupe Tobilla, ang third prize winner nga nakabaton sang 10,000 pesos. Samtang tuma naman ang kalipay sang ato nga consolation prize winners sa temprano nga pamasko nga ilan nga nabaton. Matamis sa mga yuhom nga makitaan sa mga tagdaog sang 5,000 pesos nga consolation prize. Dali sa suwerte sa palengke promo balde-baldeng pa premyo na may cash pa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Kaangay na lang ni Maridel Asenjo, 46 anyos, ang Kompanya Central, Molo, Iloilo City. Suno sa iya gamiton sini ang nadagaan nga kwarta bilang pangbayad sa tuition sang iyang nga bata. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Bayad sila sa tuition sang bata ko. Salamat gid sa Bombo Radyo kag sa Star FM. Nagda ko ang tanan nga maintraman sila sang papromo sang Bombo Radyo kag Star FM. Labi ng mga kasilingan ko. Basta Radyo, Bombo, Star FM. it's all for you. Si Maridel Asenjo, naging mas duwerte man nga tagdaog sang another 5,000 pesos nga cash prize. Si Rosa May Bisuelo, 43 anyos ang San Isidro o kung San Isidro, Haro, Iloilo City. Gamiton sila ang kwarta nga nadagaan sa pangdugang bakal sang baligya sa iyang tiyangge. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Hugang ko sa akon nga sari-sari store. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radyo kag sa akon nga ginhulog nga coupon nga R Floretti. Inaagda ko gid ang tanan nga maghulog man kamo para magadaog man kamo sa promo sang Bombo Radyo. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Si Rosa May Bisuelo, 5,000 pesos man ang gindala pa uli sang another consolation prize winner nga si Leniel Tauro, 41 anyos ang Lambuyaw Oton, Iloilo. Gamiton sini ang kwarta nga nadagaan sa galastuhan sa ilang nga panimalay. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. 5,000 pesos. Anong plano ni Ma'am Linel sa iya nga 5,000 pesos? Bulig-bulig, sa galastuhon sa balay. Kapasalamat gid ako kag nga nakadaog ako sang 5,000 pesos. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Ang isa pa natin nga consolation prize winner nga si Leniel Tauro. Kabombo, masobra sa 8 milyones pesos ang total prizes nationwide sa ginpatigayon nga suwerte sa Palengke Promo 2025. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa sa Bombo Radio kag Star FM. Sa tanan nga mga nagdaog, panginbulahan.
Sa dugang pang good news, masadyang ginpaton sang tagdaog sang 1-2 Paralo Part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ang ginadagan nga 1,000 ka pesos nga premyo kag 1 ka balde sang orokan nga may unod nga mga grocery items. Ang winner amo si Eliseo Semaso, 64 anyos, residente sang San Sebastian, Santa Barbara, Iloilo. Nagamit ini sa purchase nga Dr. Wong Sulfur Soap. Nagpangagdaman ini sa ibang nga tagparmati kag tumalanaw nga magpasakop man sa promo agod nga may chance man nga magdaog kaangay niya. Is 100 pesos? 200. Butangi pesos tayo kay basi dolyar na karon ang naisip mo blaan. 400 peso, 500 peso, 600 peso, 700 peso, 800 peso, 900 peso, 1,000 peso. Salamat gid sa Bombo Radio Philippines. Sa tanan nga mga barangay kag barangay naman sa mga senior citizen magpasakop man kamo para nga makadaog mo kamo sa presa akon. Nabarian si Eliseo Semaso. Ikaw kabombo, padayon lang sa paghulog sa madamo nga entry sa good magdaog man kag may chance nga mangin masunod nga milyonaryo bangod 1 million pesos na nagahulat nga premyo sa maswerte nga tagdaog sa Grand Draw. Sa paghulog sa inyo nga mga entries, pwede ka mo mag-direkta diri sa istasyon sa nga Bombo Radio Iloilo kon sa aton nga mga drop box center sa palibot sang syudad kag probinsya. 17 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Dugang pang mga balita bantayan, makarigad lang importante nga mga pahanumdom. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa 1 ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. 19 minutos na makarigad sa alas 6 sa nagalantaw pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa kita sa detalye sa nagapangunang nga balita lokal, mas dako ang halit nga ginbilin sang Bagyo Tino sa Western Visayas kung ikumpara sa halit nga ginbilin ni Super Typhoon Uwan. Suno kay Attorney Melissa Banyas, ang Chief sang Operations Section sang Office of Civil Defense Region 6. Base sa ila assessment, naglabot sa masobra 800,000 ka mga individual ang naapektuhan sang Bagyo Tino, samtang masobra sa 38,000 lamang ang naapektuhan sang Bagyo Uwan. Dugang pa ni Banyas, ginabuluban ta masobra 12,700 ka pamalay ang nagkalaguba bangod sa Bagyo Tino, samtang 63 lamang ka mga balay ang naapektuhan sang Bagyo Uwan. Nag-record naman ang ahensya sang pagbaha sa 26 ka lugar sa Western Visayas bangod sa Bagyo Tino, samtang 14 ka lugar sa probinsya sang Capiz ang ginbaha
bangod sa Bagyo Juan. Ginpahayag pa ni Banyas ng probinsya sa Capiz ang pinakanahalitan, ilabi na nga may mga lugar nga wala pa nakabawi isang unang nga pagbaha dala sang Bagyo Tino sang liwat nga naglaslas ang Bagyo Juan. Sa subong paray ng ginahimo nga monitoring kag koordinasyon sa Office of Civil Defense Region 6 upod sa mga local government units agud mabuligan ang mga pumuluyo nga naapektuhan kag mabalik sa normal ang ila pangbuhi. Typhoon Tino abi as early as 2 to 3 days before nag-preemptive evacuation nakita mo. So during Typhoon Tino nagdamo ang aton nga affected population, and then may mga areas kita nga naglandslide, may areas kita nga may mga soil erosion, may ara man kita mga natiphag, may mga dalan kita nga mga na-render nato not possible as of the moment, but I think the debris clearing cluster man with the leadership of DPWH, dasig pa nila nga na-address. So between the two siguro Tino, we have recorded 6 deaths. Uwan, wala kita may na-record. Nabarian si Attorney Melissa Banyas ang Office of Civil Defense Region 6. Sa iban pa nga mga balita, dismayado naman ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pila ka mga pumuluyo sa probinsya nga wala nagapati kag wala nagasunod sa ginapatuman nga preemptive evacuation sang naglaslas ang magkasunod nga Bagyo Tino kag Bagyo Uwan. Sa interview sa Bomb Radio kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, head sa nga mga opisina, iyagin pahayag nga ang preemptive evacuation ang dapat kuntani nga isa sa pinaka-epektibo nga pamaagi sa tion sang kalamidad agud nga malikawan ang disgrasya kag matuman ang zero casualty kag zero injury nga target sang provincial government. Apan ginpahayag sini nga pesar pa nga ginpatuman na ini, mayar gihapon sa pila ka mga individual nga nagapabungol-bungol kag wala nagasunod sa mando sang otoridad. Matandaan nga duha ka casualties ang na-record sa probinsya kag suno sa opisyal, ang mga ini ang wala nagpati sa ginmando nga evacuation antes mag-abot ang bagyo. Gindugang pa ni Salinas nga ini nga sitwasyon amo ang isa sa mga kultura nga kinahanglan pagabag-uhon agud mangin mas epektibo ang disaster preparedness kag response sang probinsya. Nagpangabay man ang opisina sa publiko nga magpati, magsunod kag magkooperar sa mga advisory sang mga otoridad agud malikawan ang katalagman kag masiguro ang kaluwasan sang tanan. Ang una siguro nga issue nga nakita namon is may mga pumuluyo kita nga hesitant, no, to be compliant sa advisories kapin pa sa preemptive evacuation. Amo na ang kultura nga dapat makorek naton nga dapat kung anong advisory guidance or instruction sa aton mga authorities sundon gid na. Si retired Police Colonel Cornelio Salinas. 22 minutos makinig sa lasay sa iban pang mga balita. Ginkalipay ni Anay Senate President Franklin Drilon nga sa subong napusla na sa mga Ilonggo ang Haro Floodway Project nga ginadayaw sang kanamaan bangod sa dako sining nga bulig sa pagpugong sang pagbaha sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Drilon nga ginpahayag nga matapos ang asod-asod nga bagyo nga naglaslas sa pungsod kag nagtugas ang pagbaha sa maramong nga lugar, mas nakita sining importansya kag resulta sang proyekto nga iyagin parigayon sang una. Sunod sa iya, ang Haro Floodway ang isa sa mga infrastructure projects nga naghatag proteksyon sa mga pumuluyo sa syudad. Gindugang ni Drilon nga isa ini ka panghangkat sa bagong henerasyon sa mga lider nga magpatukod man sa mga proyekto nga makahatag sang bugal kag benepisyo sa mga Ilonggo ilabi na sa tion sang kalamidad. Ginpabutyag man sini nga natungdan niya ang bahin bilang isa ka public servant kag ginbilin nga padayonon kag susteneron sa mga bagong nga mga pinuno ang mga proyekto nga nagahatag sang sense of pride sa Iloilo. Nakompleto ang construction sang Haro Floodway sang 2011 pinagi sa pagpaninghuan ni Drilon sa pagpasiguro nga makompleto ang pondo sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ang proyekto naghatag sang alagyan sang tubig halin sa kabukiran padulong sa baybayon nga nagprotekta sa madamo nga mga pamalay sa syudad batok sa lapnagon nga pagbaha. Isa sa mga problema ang pagbaha gid. Amoy na nga ang isa ka tagaan sang feasibility kag study was the Haro Floodway. Ang JICA, Japanese Cooperation Agency, ang nagpundo sang feasibility study kag nag-ara na tapos ang feasibility study kag ang funding
gin-offer sang JICA. Panahon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, Si former Senate President Franklin Drilon. Sa kaangot diri ukon sa iban pa nga mga balita, husto ang direksyon apang hindi husto ang kadasigon. Ini ang naging sabat ni anay Senate President Franklin Drilon sang ini ang ginpamangkot na tuhoy sa ginapatigayon nga investigasyon sa mga anomalya nga flood control project sa Pilipinas. Sano kay Drilon, makabig niya nga tuman kahinay ang development sang investigasyon sa diin madamo sa mga tawo ang padayon nga nagahulat sang resulta. Pahayag pa sini hindi naging mahapos ang nasambit nga investigasyon sa mga ghost projects ang pungsod apang suno sa iya nagakinahanglan lamang iniisang pagbuyluganay sa mga ahensya nga responsable diri. Dugang pa sang anay senador, madamo na sa mga tawo ang akig sa korupsyon, ilabi na subong nga mahinay ang lakat sang investigasyon apisar nga may gintukod ang presidente nga Independent Commission for Infrastructure kon ICI. Ginpabutiag man ni Drilon nga sa iya 34 katuig nga serbisyo publiko wala siya nakaengkwentro sang lapnagon nga korupsyon. Kaangay sini ginpahayag man niya nga posible umpisa na sang Senado ang debate sa new Independent Commission sa diin hatagan sa dako nga poder ang ICI agud mangin epektibo ang ila ginapatigayon nga investigasyon kaangot sa mga ghost projects sa pungsod. We are on the right track but not on the right speed. Medyo mahinay. Nga tao nagahulat ka nangangot kay kadugay sa development. Pero sa akong natanaw ba daw mahinay ang ilang investigasyon. One thing that they have not done, they can detail prosecutors from the Department of Justice. Ang mga piskal, ibutang na sa ICI para mapadasig ang pag-imbestiga. Hindi madali ning obra. Si former Senate President Franklin Drilon. 26 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga balita sa police report, hindi na magpasakas ang kaso ang pamilya sang napatay nga senior citizen matapos nga maigo sang rim sang goma sa isa ka delivery truck sa barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Ang biktima mo si Lucy Piamonte, 80 anyos, residente sa Amauman nga lugar. Ang driver naman sang truck si Alias Ray, 36 anyos, residente sa Haniway, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Alwin Salmon, OIC sang Dingle Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nagkatubangay ng duwang kapamilya kag nagsettle na ini paagi sa affidavit of non-interest. But silingon hindi na magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima, bangod nga aksidente ang natabo. Nabalawan nga samtang nagahulat kag nagapungko ang lola sa waiting shed na igo ini sang rima tapos nga nagdupok ang goma sang nagadalagan nga truck. Nabalik gid ang kamot kag tiil sang biktima bangod sang impact sang nagtabog nga rim. Gindala pa sa ospital sa Putotan ang tigulang apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Nagpanugya naman ang Dingle Municipal Police Station nga maghalong kag mangin alerto ilabi na sa mga nagabiyahe kag mga nagatabok sa dala nagod malikawan ang kaangay nga disgrasya. No, ang settlement amo na ang ilang matuod man subscribe sang isa ka abogado na hindi na sila willing mag-file sang kaso kay nakita man nila siguro purely accident ang natabo. Nabarian si Police Captain Alwin Salmon. 27 minutos makinig sa alas 6. Dugang pang mga balita, bantayan mga kinig lang importante nga mga pahanumdom. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar
nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi 30 minutos makinig sa lasay sa aga. Bombo Weather Update. Nakagwa na si Baguio Uwan sa Philippine Area of Responsibility apang mangin maulanon sa gihapon ng tiempo sa Northern Luzon. Sa alas 4 sa kagahon ng forecast ng State Weather Bureau, ginsiling ang sentro sang bagyong nakitaan sa kalayoon nga 290 kilometros. Nakatundan, aminhan nakatundan sang Lawag City, Ilocos Norte o kon 355 kilometros nakatundan sang Kalayan, Cagayan. May kabaskugon ini sang hangin nga 120 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubdob sa 150 kilometros kada oras. Pasado launa kay nasang kaagahon sa nagwa sa Parang Baguio apang gina-forecast nga magasulod ini liwat sa par sa buwas sang gabi. Ginbawi naman sa State Weather Bureau ang storm surge warning nga naangot sa uwan apang may paandam nga mangin maulanon sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag sa Cagayan, Subong nga adlaw. Mangin magalumo naman kag may lapta-lapta nga pag-ulan sa Western Visayas kag sa iban nga parte sang Luzon bilang resulta man sang bagyo. 31 minutos makinig sa lasay sa Ilocos Subong sa balita na sa negosyo. Bombo Business News. Atensyon sa aton nga mga motorista mayara sang saka sa presyo sa gasolina kag diesel epektibo subong nga aga 50 sentimos ang ginsaka sa kada litro sa gasolina, piso naman sa kada litro ang ginsaka sa presyo sang diesel. Wala sang pagbago sa presyo sang kerosene. Ini na ang pang-anom nga sunod-sunod nga semana sang saka presyo sa gasolina kag pangatlo naman nga sunod-sunod nga semana nga may sara sang pagsaka sa presyo sang diesel. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga foreign exchange update, ginbasa naton sa closing transactions kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon na alas 9, subong nga aga. 58 pesos and 96 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 59 centavos baylo sang Hong Kong dollar, 45 pesos and 36 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 75 centavos baylo sang Saudi Riyal, kag 68 pesos and 27 centavos ang baylo sang euro. Sa liwat ka bombo ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP. Kabombo na barian kag nalantawan mong kabagusan nga pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sa Martes, Nobyembre 11 na 2025. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 44 kadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami nga maningin newscaster. Bombo G sa Padillos. Kang Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines. The number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya, makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos, makaligad sa takna, alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Martes, Petsa 11 sa bulan sa Nobyembre, 2025. Sa aton sa nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa mga kabombo, 44 diyas na gilanabilin antes ang Pasko. Sa mga headlines, otoridad ginakabalakan ang bago naman sining modo sa paglapnag sang illegal sining droga. Ibalon tani karon what's the latest sining kag sa dugang sining karon nga mga balita, ang Department of Agriculture ginengganyo ang mga farmers nga magpa-insured na sang ila sining mga humayan o kun ano mas sining sahi sa mga tanom, no, subong nga lapnagon nga pag-igo sang bagyo. Kay tibulan sa Nobyembre kag Disyembre may mga palabuton pa sini nga mga weather disturbance na bagyo diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Tikon insured ang imo sini karon nga humayan, tikon di may balik man sa imo. Sa dugang sining nga balita, ang pila sining ka mga jeepney driver dismayado sining dugang nga saka sa gatong subong sining adlaw. 42 minutos makaligad sa takna nga alas 6 saga, standby ipawati tadugay-dugay ang kabahin sa pahayag ni Department of Agriculture Region 6 na spokesperson Dr. Consi Sir James Earl Ogatis sa aton sa karon nga pagpangalagad plastar diri na kay ang mga farmers tigin na panawagan nga dapat magpa kuha gid no sang insurance sang ila sini nga mga tanom. Teka nga sini karon kung mabagyuhan mahapay tikon way sang insurance kanugon no sang imo sini nga gingasto ti makon mo halin sa daan sa pagsabog no kung paano nga makapatubo sang mayo sini nga humay abono
bulong sa palay kung paano nga panami ang iya sining bunga, no? Ang iya sining tubo da, no? Sa aton sining karon nga mga kabumbo, no? Sprihan mo da sang sinjentabi, no? Kung paano nga madula ang mga sapat-sapat da, mga hilamon, no? Kung ano nga mga nagaigo sa imo sining humay. Ti masubo-subo kay ti subongan Nobyembre kag Disyembre may mga bagyo pa, no? Nga ginalauman nga masulod diri sa may pungsod Pilipinas. Sa aton sa nga mga kabumbuti pananglitan kung iguon sa bagyo, hindi man na pwede nga manukot katos bagyo, no? Kundi nga magpaidalom sa insurance, no? Ang aton sa nga mga local farmers. Ano bala ang dapat sining kinanglan kay Sir James Ogatis, no? Why man isang bayad? Nga magpaidalom ikaw sa insurance. Sa aton sa nga mga kabumbuon nga plastar, no, ang mga requirements, no, dapat nga maka-comply man ang aton sa nga mga local farmers. Sa aton sa nga pagpanglagad sakto na malamo gastuhan mo da karon linibo tapos agyan sang bagyo ubos hapay, no? Ang imo na lang makuha siguro upa, no? Kay ti hapay ang humay mo, hindi maka-develop sa mayo sini nga bunga kung mahuluman sa tubig. No, sa aton sa karon nga mga kabumbo ti dako ini nga bintaha karon kag maka benepisyo ning mga farmers naton, no, pananglitan kung mapektuhan sa bagyo ang ila sini nga mga tanom, hindi lang sa humaya tanan sini nga mahimo sini nga tanom, no, mo ni ang isa karon sa ginapanugyan sang Department of Agriculture pati gani gasagod baboy no, kilala ta to gasagod baboy bla pwede pa insured no, sa aton sa mga kabumbo. Arib lang si Sir James Ogatis sang Department of Agriculture Region 6. Bumbo Jomar, no? Sa bago lang nag-agi si Bagyo Tino, kag portion sang Bagyo Uwan ang nag-agi diri sa aton sa Western Visayas. Ginapanugyan sang Department of Agriculture, no? Kaupod naton ang Philippine Crop Insurance Corporation, no? Kon PCIC sa aton nga mga farmers, no, nga naapektuhan sang sini nga mga kalamidad. Nga kung may mga damage ang inyo talamnan, palayan, maisan, palaisdaan, high value crops naton kag mga makinarias, kinahanglan mag-report sa pinakamalapit nga Municipal Agriculture Office sa inyong banwa, no. Kung palay kag mais sa sulod sang 20 ka adlaw, no, after nga matapos ang bagyo, no, o kung ma-damage ang aton nga talamnan, maka-report na kita, no. Remember 20 days, no. Lawig na Bumbo Jomar, no, nga maka-report ang aton nga mga farmers. Kung high value crops, no, mga kamatis, vegetables naton, saging, sa sulod sang 3 ka adlaw, no, kinahanglan maka-report na sila sang ilang damage, no. Kag kung livestock naman kag poultry sa sulod sang 7 ka adlaw, 7 days, no, kung isa ka semana, ma-report na nila ang nagkalamatay nga kasapatan sa ila Municipal Agriculture Office, no. Kag kun may pangapunungan Bumbo Jomar, may mga nag-alawas nga punong, kung may mga tilapyahan nga nag-awas, sa sulod sang 2 ka adlaw ma-report na nila ang ining damage, no. Sa aton nga mga makinarias, no, mga machineries naton, mga harvester, tractors naton, sa mga budiga naton kung nagkalaguba tong ato mga dingding, kinahanglan ma-report man na kay kung nakapa-insure naton, no, napalista naton sa insurance sang PCIC sa sulod sang 3 tubtob na pulo kadlaw, no, 3 to 10 days kinahanglan ma-report ang damages sa machineries kag infrastructure. Kag dugang naton Bumbo Jomar, no, libre gali ang aton nga insurance sa mga mangunguma, no, kung kamo ang nakapalista sa RSBSA, no, Registry System for Basic Sector in Agriculture, no. Ini ginadalagid nga isa ka programa, major nga program sang PCIC naton diri sa aton nga rehiyon Bumbo Jomar. Bilang farmer sabi, no, may humayan ikaw, paano sir mag-apply sa insurance? Yes, kung may humayan ikaw, no, may plano na ikaw magtanom, no, sa sining nga second cropping, no, magpakigangot, no, sa aton nga mga agricultural extension workers, no, sa mga technicians naton,
sa munisipyo o kung sa aton nga mga local farmer technicians, no, mga LFT naton kap sa aton nga mga farmer leaders, may formas kita Bumbudjumar ala sa munisipyo, no, nga pwede nila pinapan, i-declare nila ano kalapadon sa ilang talamnan, kag saan o sila nagtanom, no, sa ilang palay o mais, parang madala na dayon, mapa-insure na dayon sa aton nga PCIC. Pero kung gusto pagid nila Bumbudjumar, no, nga hindi lang tanom ang ipa-insure nila, no, gusto man nila ipa-insure ang ila kaugalingon, pwede nga magdugang sila premium, no, I guess 50 pesos, no, sa sulod na sa isa ka tuig nga insurance nila para sa ila kaugalingon. Pag-apply mo ay man sila limitation abi nga dapat minimum 1 hectare kita before nga makasulod ikaw ma-insured imo nga humayan na Sir James. May mga requirements ina Bumbudjumar, no, kag ina pag-explain, no, sa aton nga mga agricultural extension workers, no, sa munisipyo, no, kay trained pa na sila kung ano ang mga requisitos, ano aton nga mga attachment pagit nga kinahanglan i-submit kaupod sang sina nga form nga ginpinapan naton. Okay, so kung mapektuhan nimo nga humayan 100% i-wash out ubos sapay, pila ka porsyento ang makuha mo sa insurance, Sir James? Right after Bumbudjumar, no, nga ma-report sang aton farmers ang damages sa ilang talamnan, iga pasa na dayon, iga communicate na dayon, iga inform na dayon sa aton nga PCIC, then ang opisina sang PCIC Bumbudjumar magpadala sang ilang adjuster, no, o kon mga validators naton kadtuan ang gin-report nga talamnan, tan-awon ang extent of damage, kag i-value, no, tagaan sang value kung pila ka percent ang iga-claim, no, sang aton nga farmers, no. Importante atong ginambal naton Bumbudjumar kina ang number of days, no, nga ma-report nila gilayon para nga malikawan naton ang pagka-deny sang aton nga claim. Anong basihan, sir? For example, nagbagyo bisubong nabatian si Sir James Ugatis, ang spokesperson sa Department of Agriculture Region 6 sa aton sa nikaron nga pangalagating isa sa mga basihan to amo to ang aktwal, no, nga dapat makita gid kung ano to ang ara sa picture, ano tong ara sa mga documentation, kung anong sulod sang report amo man ang dapat ang makita sa aktwal, no. May assessment ang Philippine Crop Insurance Corporation o kung PSCIC, no, sa area antes nga akon after nga makapadulong na sa report, no, kay ti di man sa tanan sining oras ma-assess ina, no, unless nga mapalabot sa natungdan sa ni nga ahensya sa aton sa karon nga panglagad. Ti importante ini nga bagay kung paano nga makahatag, no, sang bulig, no, sa aton sa nga mga farmers makon mo ti kun maubos na karuwas out way kagid sang kwaon sa aton sa karon nga mga kabombo. Kag importante masani mangin honest, no, ang aton sa nga mga farmers sa aton sa nga mga kabombo kung may apekto sang bagyo kag kun kita nga daw grabe gid ang epekto, so pwede gid mapalabot kag makuhaan sang sang insurance sa aton sa nga mga kabombo. Hindi bla ngay sa iban nga kung may mga bagyo gamay lang damage balay nila mo, no, ti dugangan mong gubada para may kuhaon ka sa insurance, ti do mo man sa mga humayan parti duay man naguro san ga katabo sa aton sa nga mga kabombo kay tinapektuhan ka na pala mudan mo pa karon sang tinunto sa aton sa karon nga panglagad. May mga pila naman ka mga naka-avail sa sining insurance, no, inabinigid karon sa epekto sa bagyo magluwas sa humay mga mais, no, kun sige-sige nga ulan mga kamatis kay ti kontra gid na kun mahuluman sa tubig, no, maluod ti laban-laban ang mga farmers naton na dapat makapaanugid na masulod gid sa insurance sa aton sa nga mga kabombo para at least nga bisan papano makabawi-bawi man sa ila sini nga ginpanggasto abi halin sa pagsabog, no, halin sa pagtanom hasta sa pag-harvest
Munang isa karon sa dapat nga mga tandaan man sa katon sa mga local farmers agod nga ti maka makabulig-bulig man ang gobyerno. 54 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga. Ipasiplatan tabi report ni Bombo Brian Gonzales kay sa bahin karon sa nga presyo sang gatong may pagsaka sa presyo sang diesel ginalantaw 1 peso gid ang saka sa kada litro sini kag sa gasolina sa lapi 50 centavos sa aton sini nga mga kabombo ti bisan sa lapi man kon sige masupot man mo. Sa aton sini nga tagpalamati kag gatong na magamo sini kung magsinakaay mga gatong mabakal na lang ta electric guruhay mga e-bike bla kay ang sa Suktanayes Kurente may sa Suktanayes Kurente ay nagasaka sa aton sini nga mga kabumboti sa dulihin kung magsigi-sigi amo na gid man na ang dangtan sang iban sining tawo kay mga Pinoy mangita man ako din makabarato kag kun din maka-save sang ila sining sang ila sining kwarta. Sa report mo Brian, sa report please come in. Nagpa-full tank na kagapon Bombo Jomar ining aton nga mga jeepney drivers sa diri sa may area sang Parola Wharf. Tungod sa gina-forecast ko na makita naton nga pagsaka naman sang presyo sang gatong sa subong adlaw epektibo. Ini ang pagsaka sa krudo isa ka piso naman Bombo Jomar kag 50 centavos ining sa gasolina. Suno kaya sa Ray Antong nga nagabiyahe Parola tong paswerte-swerte ang ilang biyahe sa subong tungod sining bagyo sunod-sunod nga nagagi kag pag-ulan-ulan diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo Bombo Jomar. Particularly kung kanselado, suspendido ang biyahe sa mga fiber boats sa abe kag roro vessels nga nagabiyahe isla to piyak nga isla Iloilo to Guimaras vice versa. Apektado man ang ilang biyahe sa iyang 21 nga seating capacity napulo tudto 16 lang ang makarga niya alinabi sa terminal pakadto sa iyang ruta tungod sang kagamay kag kadamuon man sang mga nagabiyahe nga unit sa subong Bombo Jomar nalantaw gani nga may mga modernized jeep nga prefer sang mga pasahero kung kaisa nga kung mainit man ang panahon tungod air condition ang mga ini kumpara sa mga traditional nga mga jeepney. 18 to 20 ka litro ang iya mapaubo sabi magamit sa isa ka adlaw kag ginabulabanta mga 1,000 kag or 1,200 ang iya magastudugang pasiniabi ang iyang arkila nga 900 lapit-lapit man 1,000. Sunod sa iya maipakaon ng sa pamilya okay naman pero kung sige saka ang presyo sang krudo ka nga isang nagligad niya semana daw masobra 2 pesos tapos ang subong nagsaka na naman tumanggid kadako ang epekto sini sa ilang palangabuhian. Yari bla pa matyan naton ang pahayag ni Sir Ray Antong sa interview sa Bombo Radio. Sa jeepney driver? Dua. Igado? Kamusta sir? Subong kanan oras mo start sa biyahe? Sa may alas 5. 5? Aga pa? Hindi na mo magpasero? Tsamba ba? Susubong yahay, kapila ka na mag-1? First trip lang. First trip lang? Hindi nang ruta niyo sir? Ukapabiya. Ukapabiya, diri halin sa Parulawan? Parulawan. Higad daw sang pagpagyod la? Stranded, suspended ang biyahe sa mga fiberboards, di apektado ng biyahe. Apektado na. Tama kayo, kaya apektado ang isa po huwag kasi hindi pa namin biyahe kung bagyo. Wala mga sila. Mahuway ang fiberboards, pati inyo biyahe, pahuway man. Huwag. Sige, ano lang yung brand niya? Isa may pangita siyang nawala nga Bombo Brian. Bombo Jomar na batian si Sir Ray no kag sa subong ti Bombo Jomar makita naton ganing nagagumguom naman ang langit kag medyo madamol na naman ining galom kag ti subong bago lang gid Bombo Jomar nagbubo naman ang ulan kag sige puro panaliti sa karon ti sa subong mga muli nga panyempo ginabantayan gid sang aton mga jeepney drivers nga isa man
sa factor kumbaga nga makaapekto sa ilang mga pagbiyahe kag inkaman sa pangadawat daw. Sige. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez. 59 minutos makalikan sa taknang alas 6 aga kulabos na ginakon sining tiyempo standby na sa dalkuan sining balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Antes kita magtakop sa aton anay sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sining mga kabombo 44 diyas na gilanabilin antes ang Pasko. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number. Sa dumarami pa. Abangan sa ating weather update mamaya ang Bagyong Uwan na sa labas na ng Philippine Area of Responsibility pero ilang lugar sa Pilipinas nasa ilalim pa rin ng Signal Number 2. Ang Manila Police District naman puspusan ng paghahanda para yan sa 3 araw na peace rally ng Iglesia ni Cristo sa araw ng Linggo. At sa provincial report abangan humamaya 2 patay, 2 nawawala sa landslide dyan sa may probinsya ng Kalinga. Sa international news naman, ang Amerika muli pong nagsagawa ng panibagong airstrike sa bangkang may dalang droga. 10 namang katao nasawi sa may car bombing na nangyari dyan sa India. At sa update natin sa nalalapit mga kaumbo na Southeast Asian Games, mga boksingero ho ng Pilipinas, labis na ang paghahanda. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Iniulat ng National Electrification Administration na halos 2.9 million na residente at consumer ang apektado ng power outage matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Partikular na sa mga lugar sa Aurora, Bicol Region, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Northern Samar Province, Ilocos Region at maging dyan sa probinsya ng Quirino. Ayon kay Administrator Antonio Almeda, 34 na electric cooperative ang nanatiling wala hong kuryente habang mahigit 30 mga electric cooperative ay nasa operational level na o nag-ooperate na po ng normal. Ang First Catanduanes Electric Cooperative sa Catanduanes ay naapektuhan ng matinding pagbaha, ngunit aktibo pa rin ang pagbabalik ng kuryente. Base naman sa ulat mula sa National Grid Corporation of the Philippines, may 32 transmission line na hindi available na nakaapekto sa 32 electric cooperative sa Luzon at dyan sa bahagi ng Visayas. Naibalik naman na ang 9 na linya habang 4 na po mahigit ang hinihintay pang maayos. Ayon pa rin sa National Grid, ang pagkawala ng kuryente ay dulot pa rin po ng apektadong transmission lines sa itong mga distribution facilities. Samantala, iniulat naman po ng Office of the Civil Defense na ang probinsya ng Pangasinan ang pinakamalubhang naapektuhan sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ito ay sa kabila ng hindi direktang pagtama ng naturang super typhoon sa nabanggit na probinsya na nasa northwestern seaboard ng Pilipinas, habang ang Super Typhoon Uwan ay naglandfall o tumama po dyan sa hilagang silangang Baybayin. Batay sa opisyal nga na pahayag o ulat mula sa Office of the Civil Defense, umabot na sa mahigit 426,000 na pamilya ang nailikas sa pamamagitan po ng isinagawang preemptive evacuation. Marami sa mga ito ay mula sa coastal areas na nalubog sa pinagsamang tubig ulan na dulot po ng bagyo at tubig alat na nagmula naman sa mga karagatan dahil sa matinding storm surge o daluyong. Ayon sa ahensya, patuloy na binabantayan ang kahalagayan po ng maraming lugar sa naturang probinsya dahil sa nananatiling lubog sa tubig baha ang maraming lugar kasunod ng tuluyan ng paglayo ng bagyo. Tiniyak naman ng ahensyang sapat na supply para po sa mga biktima ng kalamidad. Pinag-aaralan naman ng Department of Interior and Local Government ang posibleng parusa sa mga opisyal ng bansa na bumiyahe sa ibang bansa sa kabila po yan ng travel ban noong kasagsagan ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla, nasa 20 opisyal ang nagtungo abroad kahit kanselado na ang kanilang leave.
Ani Remulla, pinag-aralan ng ahensya ang mga legal na hakbang laban sa kanila. Kabilang sa mga binanggit, si Isabela Governor Rodolfo Albano III na kasalukuyang nasa Germany para sa agricultural fair. Nangako itong uuwi agad, ngunit ayon kay Remulla, maaari itong maharap sa disciplinary action. Malalang noong Nobyembre 9, naglabas ng direktiba ang Interior and Local Government Department na ipagbawal ang lahat ng foreign trips ng mga lokal na opisyal hanggang Nobyembre 15. Alinsunod po yan sa batas na nag-aatas sa kanila na manatiling pisikal na naroon sa kanilang nasasakupan sa panahon yan ng kalamidad. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Binigyang diin po ng palasyo ang kahalagahan ng mga EDCA sites sa bansa sa panahon yan ng kalamidad. Habang yung tulong po na nagmumula sa ibang mga bansa, dumarami pa. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng detalye sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano. Binigyang diin ng Palasyo ng Malacanang ang kahalagahan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site sa panahon ng kalamidad. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagsisilbing mga hubs ang mga ito sa mas mabilis na operasyon ng pagtugon o pagtulong gaya ng humanitarian and relief distribution, repacking ng mga ayuda at maging pansamantalang pasisilungan ng mga mangingisda at iba pa. Ayon sa opisyal, nakikipag-ugnayan na ang Malacanang sa Armed Forces of the Philippines upang alamin ang pinakahuling update sa paggamit ng mga EDCA sites sa kasalukuyang disaster response. Ipinunto din ni Castro na malaking papel niya ang ginagampanan ng mga ito sa paghatid ng tulong sa mga apektadong lugar. Sa mga EDCA sites kasi din, lumalapag ang mga eroplano ng ibang mga bansa na naghahatid ng tulong para sa mga kababayan nating naapektuhan ng kalamidad. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ay malaking tulong po kapag po may mga sakuna na nangyayari sa atin. Dito po ay nagiging nagsisilbi itong hubs para sa mas mabilis na pagtulong sa ating mga kababayan. Nandiyan po ang paggamit po ng Port Magsaysay bilang distribution relief goods ng during the previous disaster. At madalas pong magamit din po ito bilang fisherman's shelter. At mga DSWD and AFP repacking sites. So yan po ang malaking na itutulong po ng EDCA sites. Samantala, nakipag-ugnayan na rin ngayon ang mga bansang nag-alok ng tulong para sa humanitarian assistance and disaster response sa Department of National Defense at maging sa Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, maraming bansa na ang nag-alok ng tulong sa Pilipinas kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino at ngayon ay ang Super Typhoon Uwan. Ayon kay Castro, kabilang sa mga bansang nag-alok ng tulong ay ang Amerika, Japan, Singapore, India at Timor-Leste. Inihayag pa ng opisyal na posibleng gamitin ang mga EDCA sites sa bansa bilang staging hubs ng mga dayuhang bansa na magpapadala ng tulong. Dagdag pa ni Castro, bagamat hindi pa humihingi naman ng tulong ang Pilipinas sa mga kaalyadong bansa, may sapat pa namang pondo ang gobyerno upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong mamamayan. Gayunman, binigyang diin ni Castro, bukas ang Pilipinas sa mga voluntaryong tulong mula sa mga banyagang bansa na nais tumulong sa gitna ng kalamidad. Muli, si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Maraming bansa, maliban po sa US, na nag-offer ng kanilang mga tulong para sa humanitarian assistance and disaster relief, including po ang US, Japan, Singapore, India, and Timor-Leste. Nagpadala na rin po sila ng sulat sa AFP at sa National. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development kaugnay pa rin po ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan, mga kabombo, nilinaw ho ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na bagaman nakakatulong ang Sierra Madre Mountain Range na pahinain ang lakas ng mga bagyo, hindi ito nagbigay ng ganap na proteksyon sa Luzon. Ginawa ng ahensyang paglilinaw matapos na maraming Pilipino ang nagpahayag ng pasasalamat sa pinakamahabang kabundukan sa Pilipinas matapos manalas ang Super Typhoon Uwan sa hilaga at gitnang Luzon nitong Nobyembre 9.
Git na mga ito, ang Sierra Madre ang dahilan ng paghina ng bagyo at nananawagan silang pangalagaan ito laban sa illegal na pagtutroso, pagmimina at quarrying. Gayunpaman, bagaman kinikilala ng konseho na nagsisilbing pananggalang ang Sierra Madre laban sa mga bagyo, hindi nito ganap na napigilan ng epekto ng mga bagyo. Bagaman nakakatulong itong bahagyang pahinain o pagbagalin ang malalakas na hangin, lalo na sa hilagang silangang bahagi ng Luzon, hindi raw nito kayang pigilan ng lubos ang pinsala. Nagbase ang ahensya sa isinagawang pag-aaral noong 2023 kung saan bumababa lamang ng 1 hanggang 13% ang lakas ng hangin sa pagtama ng bagyo. Ngunit tumataas naman ang ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon, kabilang ng Metro Manila ng 23 to 55%. Base rin sa pag-aaral, mas malaki ang epekto ng Cordillera Mountain Range sa pagpapahina ng lakas ng hangin kumpara sa Sierra Madre. Subalit, iginit ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na dapat pangalagaan ng Sierra Madre dahil ito ay tahanan ng mayamang biodiversity at likas na yaman ng bansa. Una na ring nilinaw ng American Storm Chaser na si Josh Morgerman na hindi lubusang pinoprotektahan ng Sierra Madre ang silangang Luzon na madalas direktang tinatamaan ng malalakas na bagyo. Malalahong nagdulot na matinding pagbaha, pinsala sa infrastruktura, pagkawala ng kuryente. Itong Super Typhoon Uwan na kumitil na ng ilang katao habang halos 500,000 pamilya ang napektuhan dyan sa Hilaga at gitnang Luzon. Samantala sa kaugnay na balita, nananawagan din po ang opisyal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa mga Pilipino na wag lamang magpasalamat kundi pangalagaan ng Sierra Madre, ang pinakamahabang kabundukan sa Pilipinas na itinuturing na nagprotekta sa Luzon mula sa bagsik ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay Bishop Gerardo Alminaza, ang Vice Chairman ng CBCP Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace, ang tunay na pasasalamat ay nagiging responsibilidad sa pangangalaga ng kalikasan, hindi lang sa pagtulong sa oras ng kalamidad. Binigyang diin din ng obispo na ang kabundukan ay nasisira dahil sa quarrying, illegal logging at iba pang mga proyekto at ang pinsalang ito ay sumasalamin sa kasakiman at kapabayaan ng tao. Una na ngang iniulat ng State Weather Bureau na humina ang Super Typhoon Uwan nang tumama sa mga kabundukan ng Luzon, kabilang dyan ang Sierra Madre na muling nagpapatunay sa kahalagan nito bilang natural na pananggalang ng ating bansa laban sa bagyo. Samantala, update po tayo mga kaumbo sa lagay po ng ating panahon. Nasa ilalim pa rin po ng signal number 2 ang ilang lugar ho sa bansa sa kabila po ng paglayo ng Bagyong Uwan mula sa Philippine Area of Responsibility. Natukoy ang lokasyon ho nito sa layong 365 km kanluran po ng Kalayaan dyan sa may probinsya ng Cagayan. Taglay ang lakas ng hangin na aabot ng hanggang sa 120 km per hour habang yung pagbugso nito ay aabot pa rin ng hanggang sa 150 km per hour. Kumikilos pa rin po ito pahilaga sa bilis na 15 km kada oras o 15 km per hour. Ang sirkulasyon ng hangin mula po sa bagyo ay maabot hanggang sa 750 km mula po yan sa gitna ng naturang bagyo. Sa kasalukuyan, nasa ilalim pa rin po ng signal number 2 ang mga sumusunod na lugar. Ang probinsya ng Batanes, Cagayan, kabilang po dito ang Babuyan Group of Islands, ang probinsya ng Apayao, Abra, Kalinga, kanlurang bahagi ng Mountain Province, hilagang kanlurang bahagi ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at hilagang bahagi ng probinsya ng La Union. Nasa ilalim naman ng signal number 1 ang mga sumusunod na probinsya, ang probinsya ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Benguet, Ifugao, Mountain Province, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, ang probinsya ng Cavite, Laguna, Hilaga at kanlurang bahagi ng Batangas, Rizal Province, hilagang bahagi ng Quezon, kabilang po dito ang Polillo Islands at maging ang Lubang Islands. Manatili pa rin pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagang mga development ukol po sa bagyo at yung mga epekto ho nito kasama na sa iba pang mga mahalagang impormasyon. Kaugnay pa rin po nito mga kabombo, tuluyan na rin pong inalis ng State Weather Bureau ang storm surge warning sa buong Pilipinas. Kasunod na rin po yan ng paglayo ng Super Typhoon Uwan sa ating bansa. Malalang mula ho Biyernes nitong nakalipas na linggo ay nasa ilalim po ng banta ng matataas na daluyong ang malaking bahagi ng Pilipinas dahil ho sa malakas na bagyo. Umabot sa hanggang 2 palapag na bahay o mahigit 6 na metro ang natukoy ng Weather Bureau na taas ho ng daluyong sa kasagsagan ng pananalasan ng bagyo, nagdulot po ng coastal flooding sa maraming komunidad ng ating bansa.
Kahapon, buong Northern Luzon pa rin ang nasa ilalim po ng storm surge o red storm surge warning na may katumbas na mahigit 3 metrong taas na mga daluyong. Ayon po sa ahensya, hindi na makakapagdulot ng storm surge sa bansa ang palapalayong bagyo. Gayunpaman, hindi pa rin inaalis ang posibilidad na makakaapekto sa karagatan ang malalakas na hangin na patuloy pong dinadala ng Super Typhoon Uwan. Kinumpirma naman po ng Department of Education na mahigit 300 pampublikong paaralan ang nagtamo ng pinsala matapos ang hagupit ng Super Typhoon Uwan na matinding tumama dyan sa Bicol at Calabarzon. Batay sa ulat mula sa DepEd Disaster Risk Reduction and Management Service, 1,182 na mga silid-aralan ang may bahagyang pinsala. 366 naman ang nagtamo ng malaking pinsala at 261 ang tuluyang nawasak. Patuloy pa ang verifikasyon ng ahensya sa mga datos mula sa mga rehiyon. Tiniyak naman ni Education Secretary Sani Angara na nakatuon ang Department of Education sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro at sa tuloy-tuloy na pag-aaral pa sa mga apektadong lugar. Nakiisa rin anya ang kagawaran sa mga pamilyang naapektuhan ng mga bagyong Uwan at Tino. Sa ngayon, mahigit 5,000 silid-aralan sa 1,072 paaralan po ang ginagamit bilang evacuation centers sa 11 rehiyon. Naglaan na rin ang Department of Education ng 20.2 million pesos para po yan sa clean-up operations at 57.9 million pesos na pondo para naman sa minor repairs. Habang ipinapatupad ang alternative delivery modes upang matiyak na hindi nga po matitigil ang pag-aaral sa mga apektadong paaralan. Meron na ho tayong 17 minuto mga kabombo makalipas ang alas 7 ng umaga. Update ho tayo sa ibang mga balita, malalaking mga balita. Ang Manila Police District, puspusan na po yung pagkahandang ginagawa para yan sa 3 araw na peace rally ng Iglesia ni Cristo. Magsisimula po yan sa araw ng Linggo. May mga development po dyan si Bombo Bea Peniza. Puspuso na rin pinaghahandaan ng Manila Police District ang 3-day peace protest na idadaos sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa darating na linggo hanggang Martes. Sa 10 balitaan, kinumpirma ni Manila Police District Spokesperson Police Major Philip Ines na sa ngayon ay wala pa namang namomonitor na ibang grupo na nagpoprotesta sa loob ng lungsod. Anya magtatalaga ng halos 15,000 na kapulisan ng Manila Police District bilang seguridad at tagapagpatupad ng batas sa mismong araw na iyon. Maliban kasi anya sa mismong pagdarausan ng malawakang protesta, ay binabantayan na rin ang iba pang bahagi ng Maynila gaya ng Mendiola, Ayala Bridge at iba pa, bunsod nga ng mga nagdaang insidente ng karahasan. Sa ngayon, wala pa po kaming namomonitor doon na grupo. Sa amin lang po, meron po tayong malakihang pagpupulong dyan po sa nabanggit nating lugar. At hindi lang po yun ang binabantayan natin. Kaya kung mapapansin niyo po yung deployment natin, ganito po karami. May mga lugar pa po tayong binabantayan, katulad po ng CRB, Ayala Bridge, US Embassy, at marami pa pong iba. Bagamat wala pang nakikitang banta para sa gaganaping 3-day protest, ay tiniyak na rin ni Ines na kung sakali mang may makita silang banta para sa gaganaping rally ay agad silang magsasagawa ng assessment at monitoring para matiyak na mareresolba ito. Anya trabaho ng pulisya na paigtingin ang seguridad, bantayan ang mismong pagdarausan at panatilihin ang order kung sakali mang may mga grupong makisabay sa protesta na posibleng maging mitya ng kaguluhan. Sa ngayon, wala po tayo natatanggap na anuman pong banta. Pero kung meron man po, hindi po natin ikikipit balikat ito. Magkakaroon po agad tayo ng assessment at evaluation. Ito pong mangyayari ngayon ng 16 to 18. Nandun pa rin po yung ating pagpapaigting ng seguridad. Bantayan po natin yung lugar dyan. Ang purpose naman po ng police dyan, i-maintain po natin yung peace and order. At siyempre po, humingi kami ng tulong dun sa ating mga kababayan na baka nga po, katulad na bagit nyo kanina, baka mamaya samahan po ng ibang grupo na sabi nga natin ay magdulot po ng kaguluhan. Pero sa atin po, palagi po tayo nag-wish for the best and we expect the worst po. Samantala, inaasahan naman na aabot sa 300,000 ng mga individual ang posibleng makiisa sa malawakang protesta. Sa ngayon, wala pa namang namomonitor na ibang grupo Manila Police District na posibleng makisabay sa 3 araw na programa na ito, habang patuloy naman na nakastandby ang Manila Police District sa mga posibleng kilusan bago ang naturang pagtitipon. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Samantala, maghahain ng kaso ang Department of Public Works and Highways laban sa high-tone construction dahil sa hindi nito pagkukumpuni sa bahagi ng Navotas Coastal Dike na nasira noong nanalasa ang Bagyong Christine noon pang nakalipas yan na taon. Ang nasirang bahagi ng dike ay pinaniniwala ang nagpalala ng pagbaha sa barangay Bagong Bayan North nang tumama naman ang storm surge dulot po yan ng Super Typhoon Uwan kasabay pa ng high tide. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, kukumpunihin ng ahensya ang dike gamit ang calamity funds, ngunit kakasuhan pa rin ang high tone para mabawi ang gastos. Tinukoy ng ahensya at ni Navotas Representative Tubi Chanco na marami pang kulang sa proyekto, kabilang na dyan ang pumping stations at box culverts na hindi natapos dahil kulang sa pondo. Tiniyak naman ng kalihim na tatapusin ang lahat ng kulang na bahagi ng naturang dike bago pa magsimula ang susunod na panahon ng tag-ulan upang maging mas epektibo ang dike laban sa pagbaha. Ang high-tone construction po ay dawit yan sa mga maanumalyang flood control projects at itinatag ni dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Co na kapatid naman ng nagbitiw ng mambabatas na si Elizalde Co. Sa ibang mga updates tayo, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Senado, suportado ng maraming senador ang isang taong State of Calamity o National Calamity Declaration sa buong Pilipinas dahil yan sa magkakasunod at magkakaibang kalamidad na tumama ngayong taon. Ito'y bilang pagpapakita ho ng mga senador ng kanilang suporta sa naunang deklarasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para kay Senate President Vicente Soto III, tamang naging hakbang ng Pangulo dahil sa lawak ng pinsalang na idulot sa bansa ng sunod-sunod na kalamidad gaya ho ng Bagyong Tino at ng Super Typhoon Uwan. Binigyang din naman ni Senator Erwin Tulfo na mahalagang nasa ilalim ng national calamity ang Pilipinas sa loob ng isang taon upang maging kontrolado ang presyo ng mga bilihin at ng serbisyo. Para naman kay Senator Loren Legarda, dapat na maging daan ang deklarasyon ng isang taon na state of calamity o national calamity sa pagpapabilis ng paghatid ng tulong, pagkukumpuni sa mga nasirang infrastruktura at rehabilitasyon sa mga napinsalang komunidad. Iginit ng senador na nasa kapangyarihan ng ehekutibo ang pagdedeklara ng state of calamity alinsunod diyan sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Nanindigan ng mga senador na makakatulong ang naturang deklarasyon upang magamit ng gobyerno ang emergency funds para sa agarang pagtulong upang makabangon ang mga nasalanta ng iba't ibang kalamidad. Masasaklaw ng deklarasyon ang lahat po ng natural calamities na magaganap sa loob ng isang taon mula Nobyembre 7 ng taong kasalukuyan maliban kung ito po'y maagang bawiin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itinutulak rin po sa Senado ang paggamit sa ani ng mga magsasaka sa mga serye ng relief operations na isinasagawa para sa mga biktima ng magkakasunod na kalamidad at panghuli po ang tumamang Super Typhoon Uwan. Apila ni Senate Committee on Agriculture Chairman Senator Kiko Pangilinan sa Department of Social Welfare and Development maging sa Department of Interior and Local Government at mga lokal na pamahalaan na hikayati ng mga magsasaka na anihin na maaga ang kanilang mga pananim upang maaaring magamit pa bilang relief supplies. Iminumungkahi rin ng senador sa gobyerno na direktang bilhin ang mga ani ng mga magsasaka sa tamang presyo upang hindi sila malugi. Salig na rin yan sa probisyon ng sagip sa kalo. Giniit ng senador maaring gamitin ng DSWD at ng mga nabanggit pang ahensya at mga lokal na pamahalaan ang mga bibilhing produkto mula sa mga magsasaka para sa kanilang relief operations o pagpapakain sa mga inilikas na nasa loob ng mga evacuation center. Sa ganitong paraan anya, parehong makikinabang ang mga magsasaka at mga lokal na pamahalaan at hindi masasayang o masisira lamang ang mga pananim. Iginiit pa ng senador na ang karaniwang nasisira ay ang mga pananim sa panahon ng kalamidad dahil nagiging problema ang transportasyon at hindi nadadala sa mga merkado. Kung bibilhin ito kaagad ng mga lokal na pamahalaan at mga barangay, maaari niya magamit pa ang mga maagang inaning pananim bilang pagkain ng mga nananatili sa mga evacuation center. Samantala sa ibang mga updates tayo, ipinagpaliban muna ang inisyal na pagdinig para sa preliminary investigation ng Department of Justice sa ilang mga flood control project cases. Sa ipinadala pong mensahe ni Attorney Polo Martinez, kanyang sinabi na hindi muna matutuloy ang naturang pagdinig. Kasunod na rin po yan ang naging epekto ng Super Typhoon Uwan. Kung kaya't dahil sa bagyo na dahilan para ho sa suspensyon ng trabaho sa mga opisina ng gobyerno, ipinagpaliban ho ito. Ang hindi ho natuloy na schedule ay kasunod ng
pagpapadala ng mga sabina sa mga respondents. Kabilang po dito ang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, RJ Dumasig at Engineer JP Mendoza. Kung kaya't itinakda ang panibagong petsa ng inisyal na pagdinig sa darating na Biyernes, ika-14 na po sa buwan ng Nobyembre. Maalalang ibinalik ng Office of the Ombudsman ang 5 kasong ito na Ghost Flood Control Project sa Bulacan, dyan sa Department of Justice. Ayon sa Ombudsman, ito ho'y upang hindi na maging paulit-ulit pa ang proseso, kaya't itinalaga ang Department of Justice para pangunahan na ang pagsasagawa ng preliminary investigation. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Update muna tayo mula sa Department of Trade and Industry. Kasama ho natin ang kalihim ng Department of Trade and Industry, si Secretary Maria Cristina Roque. Kaugnay pa rin po ito dun sa naging epekto ng Super Typhoon Uwan at itong magkakasunod na mga kalamidad na tumama po sa ating bansa kung saan ay meron na po tayong price freeze sa mga pangunahing produkto, mga main commodities binibili ho ng ating mga consumer. Magandang araw ho sa inyo, Secretary, at welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Kamusta ho kayo? Kamusta ho yung monitoring ho ninyo sa presyo ng basic goods, mga basic commodities? Ngayon po, nasa ilalim po ng state of emergency ang ating pong bansa, Secretary. Yes, magandang araw. Thank you for having me. No, thank you. Wala po kaming nakitang, yung mga hindi sumusunod because usually sa mga big groceries and supermarkets, sumusunod talaga po sila sa sa utos ng DTI ng price freeze pag may mga calamities, no. But for us now, we have no price increases for basic necessities and prime commodities nationwide. Although meron po tayong price freeze, Secretary, posible ho bang may mga magtataas ng presyo considering na medyo depleted na rin po yung supplies, dahil na rin po sa serye ho ng mga kalamidad at itong serye nga ng relief operations kung saan marami o malaking bulto ho ng mga goods ang binibili ho ng gobyerno? Yes, wala po tayong price increase, no, or wala po tayong lahat naka-price freeze po in the next 60 days. So wala po tayong price increase na makikita. Magkakaproblema lang if ever sa pag-transport ng mga goods from point A to point B. But we have keep on coordinating with the logistics company to make sure na hindi mababawasan yung supply ng pagkain sa mga areas na apektado. Paano ho sa logistics at sa transportation? May tulong ho ba ang ibang mga government agencies tulad ho ng Transportation Department, ito pong Department of Public Works and Highways, para kahit paano mabawasan po ng kaunti yun pong pasanin sa transportation nitong mga goods, Secretary? Yes, we really work, we have a whole government approach talaga in really getting things done. Nagtutulong-tulong kaming mga the different departments whether there's a state of calamity or none. Yung namin ngayon, let's say if we need the other departments to really get things moving or get things going, ginagawa po namin yun. So, like now there's a state of calamity, we really work with the other departments just to make sure na the goods are at least being brought to the people. Yes. Doon ho sa mga malalayong lugar, halimbawa, Secretary, although initially nababanggit po ninyo na wala hong paggalaw at wala pong lumalabag naman, pero so far, nababantayan ho ba natin ang lahat po ng mga lugar na ito, yung mga malalayong market o malalayong mga merkado sa buong bansa, Secretary? Yes, actually, talaga siya. We really have a department, no, that really does the monitoring and enforcement. Araw-araw po itong ginagawa ng DTI. From Region 1 to Region 18, we have 18 regional offices that have this particular department, the Consumer Protection and Fair Trade Group, which has the monitoring and enforcement in that department. So, nagmo-monitor po sila. But of course, on our side, we also request the consumers to be vigilant. So, pag may nakikita silang mga hindi dapat, they can report it to us, no, in the DTI. They can go to 1-384 or they can go to report to sec@dti.gov.ph. So
we need to work together then. But on the DTI side, non-stop monitoring po ito, whether there's a state of calamity or none. Alright. Secretary, good thing you mentioned earlier na wala pong pagtaas sa mga basic commodities po natin. Pero how about naman po sa Noche Buena? Bagamat maaga pa, apektado po ba ng mga nagdaang kalamidad po at nitong bagyo yung inilabas po na SRP o Suggested Retail Price? Yes, good question yun, no. Actually, naglabas na kami yung Noche Buena items, no, na yung prices ng Noche Buena items. So, nakapaskil na po ito either sa DTI website or sa mga groceries and supermarkets. So, makikita nila that for this year, marami po tayo ang hindi nag-increase ng presyo. May mga ibang items po na nag-decrease, nagbawas pa ng presyo from last year. So, maganda po ang balita na ito sa Noche Buena. Although the DTI does not set a price, no, but a lot of the manufacturers have maintained the prices of Noche Buena items this year. So, example, kung I can give an example, no, so American ham style, no, the last year, 174 pesos. This year, 170 pesos na lang po siya. So, bumaba pa po yung presyo nito. Yung piña ham na 800 grams, from 527 pesos last year, nasa 520 pesos na lang this year. So, bumaba po yung dito naman sa queso de bola na 500 grams last year, 310 pesos. Ngayon, 300 pesos na lang po siya. Alright, and so far po may mga Noche Buena items po ba na bumaba rin po yung mga presyo? Yung presyo ng ibang mga Noche Buena items, bumaba po siya this year as compared to last year. Tapos marami rin tayong mga Noche Buena items na hindi po nag-price increase. Meaning, kung ano po yung presyo last year, yun din ang presyo this year. I can tell you po yung mga brands if you want, no, sa ham, and then yung queso de bola, tapos yung queso, mayonnaise, marami pong majority po hindi nag-price increase. Noche Buena package. So, Noche Buena. Alright, Secretary, kumustahin na rin po namin yung monitoring po ninyo sa mga presyon din po nitong mga Christmas light at saka mga lanterns. Napatok din po ngayon kapag, syempre, palapit na po itong Pasko. Yes, tama po yun. Actually, naghigpit talaga kami sa mga Christmas lights, no? And they need to find the seal of the DTI. So, that means dumaan po sa DTI yung ano. So, if they have any concerns, they can check with DTI bago sila bumili ng Christmas lights. Kasi masyadong delikado ito eh. Maraming nang nangyari na, of course, sunog, no? Maraming nangyaring problema pag bumili sila ng mga items na hindi nasuri ng DTI. So, dapat they have to be vigilant, yung mga consumers natin. Kasi marami na hong mga products na nabibenta, lalo na now, let's say the Christmas lights, na nabibenta online na hindi dumaan sa pagsusuri ng DTI. So, they need to check for this to be sure. Alright, and lastly na lamang po siguro, Secretary, just to make sure na safe po itong mga ibinibenta po ngayon para sa nalalapit po na holiday season, especially yung Pasko and New Year. May mga surprise inspection na po ba kayo na isinagawa as early as now? Yes, tama po to. Actually, ikot din ako, no? We're just getting the schedule kasi actually may schedule lang din kami, no? To really check on this also. To make sure na yung mga nagbebenta actually certifies their product sa DTI. Especially itong mga sa panahon ngayon. Okay. Secretary, hanggang dito na lang siguro muna, no? From time to time, muli po kaming uugnay, no? Sa free time ho niyo para makausap muli kayo. Maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network, Secretary. Yes, thank you so much. Maraming salamat. Department of Trade and Industry, magkakabombo, si Secretary Maria Cristina Roque. Kaugnay pa rin po sa ilang mga usapin. Isa ho dito yung pong epekto ng Super Typhoon Uwan at iba pang mga kalamidad dun sa mga basic at prime commodities. Samantala, kumuha pa po tayo ng karagdagang report ang Food and Drugs Administration o FDA. Pinag-ingat po ang publiko sa self-medication ngayong panahon na uso po ang sakit. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Galang.
Hindi sang-ayon ng Food and Drugs Administration na magsagawa ng self-medication tuwing dinadapuan ng sakit. Ayon kay FDA spokesperson Attorney Kayan Magundayaw Borlado, na mapanganib ang nasabing paraan dahil maaring magdulot ito ng masama sa pangangatawan. Self-medication, ito yung tumutukoy sa pag-inom natin ng gamot ng walang reseta mula sa isang lisensyadong healthcare professional gaya po ng pharmacist. So, halimbawa nito, pag-inom ng gamot na nireseta ng ibang tao or yung bibili tayo ng gamot or sometimes nanghihiram tayo ng reseta, no? Makabili tayo ng gamot. Yan po ang self-medication at hindi po yan namin ini-encourage. Hindi kaya niyang publiko na agad na isumbong sa opisina ang sino mang nagbebenta ng mga hindi rehistradong gamot sa bansa. Iting po natin ang ating mga enforcement activities dito sa Food and Drug Administration. So unang-una po, no, meron tayong mga nilalabas sa mga public advisories sa mga hindi rehistradong produkto, supplements or gamot. Hindi po yan registered ng FDA kung saan po nagpo-post tayo ng advisories. Ngayon, kung may makikita naman po tayo na hindi registered ng FDA, maaari po muna nyo yung i-verify sa ating FDA website, no? Verification portal na tinatawag kung saan itatype nyo lamang po verification.fda.gov.ph. So, lalabas na po ang aming website. Maaari nyo pong i-type yung hinahanap nyo pong gamot para po malaman nyo kung ito ba ay aprobado, kung ito ba ay legitimate or registered po ng FDA. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Malapit na ho ang Southeast Asian Games, mga kabombo. Update ho tayo dahil hindi ho nagpapaapekto ang mga boksingero raw ito sa magkakasunod na samahon ng panahon para magsanay sa pagsabak sa ika-33 Southeast Asian Games sa buwan ng Disyembre. Nasa lungsod ho ng Baguio ang mga boksingero ng Pilipinas na sasabak sa Southeast Asian Games kung saan isa rito ay dinaanan po ng Super Typhoon 1. Ayon naman kay Coach Ronald Chavez na hindi ho gaanong naapektuhan ng kanilang training kahit na naputol ang supply ho ng kuryente sa lugar kung saan po idinaraos ang training. Ilang linggo na sila sa lungsod ng Baguio kung saan isinasagawa ang puspusang pagsasanay. Target nilang mahigitan ang nakamit noong 2023 na Phnom Penh Games na mayroon pong 4 na gold, 5 silver at 1 bronze na nakuha po ng boxing team ng Pilipinas. Ilan ho sa mga boksingero na inaasahang mag-uuwi ng gintong medalya sina Nesty Petesio at Ira Villegas. Gaganapin sa Thailand ang Southeast Asian Games mula Disyembre 9, magtatagal ho yan hanggang Disyembre 20. Bombo International News. Bombo. Muli pong nagsagawa ng airstrike ang US military sa isang bangka na hinihinalang may kargang iligal na droga sa Eastern Pacific. Kinumpirma ng Secretary of Defense Pete Hegseth ang insidente kung saan 6 na katao ang nasawi. Dagdag pa nito na ang mga suspect ay itinuturing na mga terorista na sangkot daw sa drug smuggling. Mula pa noong buwan ng Setyembre ay mayroon ng 19 na airstrike ang inilunsad ng Amerika kung saan naabot sa 76 na katao ang nasawi na. Una nang kinundina ng United Nations ang insidente at sinabing isang hindi makatao ang airstrike ng US sa mga hinihinalang may dalang iligal na droga. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, aabot na sa 10 katao ang nasawi matapos ang pagsabog ng isang kotse dyan sa may Delhi, India. Naganap ang insidente sa mataong lugar sa kilalang Red Fort Monument. Hindi rin bababa sa 30 katao ang nagtamo ng matinding sugat sa katawan, kaya't sila ay tinakbo na sa pagamutan. Inaalam na ng mga otoridad kung kasama sa mga nasawi ang sospek. Tinawag naman ni Indian Defense Minister Rajnath Singh ang pangyayari na nakakabahala, habang patuloy na isinasagawa naman ng mga otoridad ang matinding investigasyon sa insidente. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, magkakasabay po na nagpatupad ang ilang kumpanya ho ng langis ng taas presyo ng kanilang mga produkto ngayon pong araw nito. Kanina pong alas 6 ng umaga, ipinatupad ang hanggang sa 50 centavos na dagdag presyo ng kada litro ho ng diesel. Habang mayroon namang 1 piso o piso ang dagdag ho sa kada litrong presyo ng
kerosene at 90 centimos naman ang dagdag sa kada litro ho ng kerosene. Itinuturing na dahilan ng Department of Energy ng dagdag presyo sa petrolyo ay itong pagpataw ng panibagong sanction ng Estados Unidos sa mga malalaking kumpanya ho ng langis doon ho sa may bahagi ng Russia. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya, makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Kaugnay nga po ng nalalapit ng Dugong Bombo 2025, lumagda po ng isang Memorandum of Agreement para sa natura pong donation drive ang Bombo Radio Cebu at ang Bureau of Fire Protection sa Central Visayas. Kaugnay yan, kuha po tayong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Naglagda ng isang Memorandum of Agreement ang Bombo Radio Cebu at ang Bureau of Fire Protection Central Visayas para sa gaganaping Dugong Bombo 2025. A Little Pain, a Life to Gain, bloodletting campaign ng Bombo Radio Philippines. Isinagawa ang MOA signing upang ipormalisa ang partisipasyon ng magigiting ng mga bumbero sa rehiyon sa isa na namang gawang kabayanihan. Pinangunahan ng MOA signing nila BFP7 Regional Director, Fire Chief Superintendent Fred Tajeras Jr. at ni Bombo Radio Cebu Station Manager Mary Divine Grace Moreno Cuello sa mismong opisina ng BFP7 kahapon, araw ng Lunes, Nobyembre 10. Isinaysay ni Tajeras na nais nilang hanay na kumumberuhan sa Central Visayas ang mag-donate ng dugo upang makatulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan ngayong panahon na sunod-sunod ang kalamidad. Gaganapin ang Dugong Bombo 2025 Cebu leg ng Bombo Radio Cebu at ng 95.5 Star FM Cebu sa darating na Sabado, Nobyembre 15 sa SM City Cebu Cinema B Hallway mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. I also would like to invite you to proceed to SM Cebu because there will be a nationwide Dugong Bombo activity. And we ourselves, the Bureau of Fire Protection, is appealing for those walk-ins and those who want to donate blood. May you join us and help us so that we can extend more assistance to those who are in dire need of it. So see you on November 15. Basta Radio Bombo! Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Canapor. Ito ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga updates, mga kabombo, dako tayo dyan sa may Northern Luzon. 2 patay, 1 sugatan at 2 nawawala sa nangyaring landslide dyan sa may probinsya ng Kalinga. May update po dyan ng Bombo Radio Tugigaraw. 2 katao ang kumpirmadong nasawi habang 2 ang patuloy na pinaghanap matapos ang landslide kahapon na dulot ng bagyong uwan sa lalawigan ng Kalinga. Kinilala ang mga nasawi na sina Eric Maguin at Aki Maguin, kapwa nasa 8 gulang, habang ipagpapatuloy ngayong araw na ito ang paghahanap kina Redento Tinio at Ricardo Maguin. Ligtas naman at nagtamo ng mga sugat sa katawan ng isa nilang kasamahan na si Dogan Ligayo na nakatakbo matapos ang pagguho ng lupa sa matarik at bunubunduking bahagi ng Sitio Latawan, Western Uma sa bayan ng Lubwagan.
Ayon kay Police Captain Ruf Manganipa, tagapagsalita ng Kalinga Police Provincial Office, habang naglalakad ang 5 biktima para magsagawa ng inspeksyon sa napaulat na nasirang bahay dahil sa bagyo, ay biglang gumuho ang lupa mula sa bundok na dahilan para matabunan ang 4. Na-recover ang katawan ng 2 biktima makalipas ang ilang oras na paghahanap habang bigong mahanap ang 2 iba pa dahil sa sama ng panahon. 2 lang po ang na-recover sa 4 na natabunan. Kalunos-lunos po dahil yung sabi nga nila is headless yung isa wala ng isang kamay. So yun po yung kalunos-lunos dahil tinitingnan natin yung area na pinagkuhan sila, talagang matarik kasi yun. Although along the highway naman yun, pero matarik talaga kasi yun. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang La Nina conditions naman tinukoy ng State Weather Bureau na isa sa mga pangunahing dahilan sa paglakas po ng mga bagyong pumapasok ngayon sa Philippine Area of Responsibility. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Ipinaliwanag ng State Weather Bureau na isang La Nina sa mga pangunahing dahilan ng paglakas ng mga bagyong pumapasok ngayon sa Philippine Area of Responsibility. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Nathaniel Servando, ang Administrator ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, sinabi niya na nakapaglabas na ang ahensya ng impormasyon hinggil sa La Nina conditions noong nakaraang buwan, kung saan inaasahang magtatagal ang nasabing kondisyon mula Disyembre 2025 hanggang Pebrero 2026 sa Pilipinas. Ang La Nina ay posibleng magdulot ng mas mataas sa normal na dami ng ulan, lalo na sa silangang bahagi ng bansa. Nauna nang nagbabala ang ahensya sa posibilidad ng above normal rainfall at mas mataas na panganib ng pagbaha at pag-uho ng lupa sa iba't ibang bahagi ng bansa sa mga susunod na buwan. Dagdag pa ni Servando, 3 hanggang 4 na bagyo pa ang inaasahang mabubuo o papasok sa Philippine Area of Responsibility bago matapos ang taon. Posible anya na 1 o 2 ang pumasok ngayong Nobyembre at 1 hanggang 2 pa sa buwan ng Disyembre. Ang mga factors na siguro isa ang dahilan dito dahil ating matandaan ng DOST Pag-asa ay nagbigay ng information about La Nina, no? In fact, ongoing ang La Nina, kaya may contribution ito. In-expect namin na 3 hanggang 4 ang bagyo nitong buwan ng November at 1 o 2 hanggang 4 December. Kaya we expect about 3 to 4 pa na bagyo bago magtapos ang tuig ngayon. Mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Sa ilan pang mga epekto ho ng Super Typhoon Uwan, isa patay sa sugatan dahil po sa pananalasan naman ng naturang Super Typhoon dyan sa may Bicol Region. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Naitala ang isang casualty at isang sugatan na individual dahil sa pananalasa ng bagyong uwan sa Bicol. Ayon kay Office of Civil Defense Bicol spokesperson Grimil Nas, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, kinilala ang namatay na individual na isang 48 taong gulang na lalaki mula sa San Jose, Poblacion, Viga, Catanduanes. Ayon sa opisyal, bumalik ang biktima sa kanyang lugar upang tingnan ang kanyang mga alagang baboy, ngunit pagdating niya rito ay tinangay ito ng malakas na agos ng baha. Samantala, naitala rin ang isang nasugatang individual mula sa Bato, Catanduanes, kung saan nahulog umano ito mula sa kanilang bubong habang inihahanda ang kanilang bahay dahil sa posibleng epekto ng bagyo. Anya na dinala ang nasabing individual sa ospital para sa kaukulang tulong medikal. Samantala, nasa 155,000 na pamilya o katumbas ng 545,000 na individual ang inilikas sa loob at labas ng mga evacuation centers sa rehiyon. Umabot din sa 225,000 na pamilya o katumbas ng 822,000 na katao ang kabuuang apektadong populasyon sa Bicol. Minsay ng opisyal sa publiko na ginagawa ng gobyerno ang lahat sa pakikipagtulungan sa mga electric cooperative, telecommunication partners at iba pa upang mapabilis ang early recovery sa rehiyon.
Na-report na po natin kahapon yung isang 48-year-old male na individual sa San Jose Poblacion, Viga, Catanduanes, nalunod po noong November 9. Bumalik ang para tingnan yung mga baboy na alaga po niya. Pero nung pagdating niya po dun sa area ay tinangay na po siya ng malakas na baha. Sa injured, naroon tayong isa na na-report yung sa official count po namin. Yung dun rin po yan sa Bato, Catanduanes na nagpe-prepare nung kanyang bubong before the onslaught nitong si Bagyong Uwan at nahulog po kasi siya. Pero nadala naman po agad sa ospital. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Leia Casitas and this is Bombo Radio Philippines for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may Bicol Region, dako tayo sa may Western Visayas Region 6. Mahigit 38,000 mga residente po ang natukoy na apektado ng Super Typhoon. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Mahigit 38,000 katao o 12,545 na mga pamilyang apektado ng pananalasa ng Bagyong Uwan sa rehiyon ng Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Joselito G. Estembera, OIC, Regional Director ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 6, sinabi nitong 35 na mga lungsod at bayan mula sa 284 na mga barangay ang nakaranas ng matinding epekto ng bagyo. Ayon sa ulat, 6,714 na mga pamilya o 20,028 katao ang nananatili pa rin sa 392 na mga evacuation centers habang 2,750 na mga pamilya o 8,765 katao naman ang pansamantalang nakikitira sa kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Sa tala ng DSWD, 12 bahay ang tuluyang nasira at 51 bahay ang bahagyang napinsala dahil sa hagupit ng bagyo. Naglaan naman ang DSWD ng 224,421 pesos bilang paunang tulong pinansyal habang umabot sa 256,365 pesos ang kabuuang halaga ng humanitarian assistance mula sa DSWD, mga lokal na pamahalaan at non-government organizations. Tiniyak nito na may nakahandang 51.9 million pesos na available relief resources para sa mga apektadong lugar. Kabilang dito ang 2.79 million pesos na standby funds at 49.2 million pesos na halaga ng mga pagkain at non-food items. Patuloy naman ang assessment at validation ng DSWD upang matukoy ang kabuuang pinsala at pangangailangan ng mga naapektuhang pamilya sa rehiyon. Sa lahat po ng operating unit ng LGUs ay pinapauna na po namin ang mga family food packs na doon sa mga isolated areas. Nakahanda po ang ating Quick Response Fund ng DSWD and we're very happy na very supportive po ang DBM, yung Department of Budget Management natin. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, pag-survey sa paligid po ng Bulkang Kanlaon, ipinanawagan kasunod po yan ng naganap ng mga flash floods at landslide na humagupit po ang nagdaang Bagyong Tino. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng detalye sa pagulat ng Bombo Radio Bacolod. Nananawagan si former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela sa Department of Environment and Natural Resources para sa agarang pagpapadala ng technical survey team na magsasagawa ng assessment sa Mount Canlaon Natural Park. Ito ay kasunod ng nangyaring flash flood nang humagupit ang Bagyong Tino kung saan nakita ang malalaking mga troso at malalaking bato na tinangay pababa ng bulkan. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Coscolluela, tinitingnan nito na dahil sa mga pagputok ng Bulkan Canlaon at mga naganap na ash emissions, kaya naapektuhan ang vegetation at marami ang namatay na mga puno. Dahil sa pagkamatay ng mga puno, wala na ding pumipigil sa mga kahoy at malalaking bato na maaanod pababa. Dagdag pa nito, ang posibilidad na may magsasagawa ng illegal quarry operations at nagkakaingin sa ibabaw na bahagi ng bulkan. Aminado naman si Coscolluela na malabong walang makapansin kung sakaling may nangyayaring mga aktibidad. Panawagan nito na dapat ikutin ang paligid ng bulkan at pag-aralan ang mga dinaanan ng landslide at flash floods upang matukoy ang totoong dahilan. Ito ay upang mahanapan ng hakbang at huwag nang maulit ang naganap na flash floods at landslide kung may nagaganap na malakas na ulan.
nakikiusap tayo kung pwede ma-deploy immediately yung technical survey teams to conduct yung assessment na kailangan natin gawin sa Mount Canlaon Natural Park para malaman natin kung bakit nagganito ang problema at kung anong pwedeng gawin. We hope you will give this your urgent attention. Kailangan na natin bigyan ng total attention. Kailangan natin malaman kung bakit nagkaganito. Kailangan natin malaman kung anong pwede natin gawin. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Danica Planilla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Panghuli sa ating mga provincial report, ang Caraga Region nagtalaho o nagrehistro ng 0 casualty sa kabuuan ng pagkahagupit ng Bagyong Uwan. May update po dyan ng Bombo Radio Butuan. Kinumpirma ni Carlo Bonito Becerra, Information Officer 2 ng Office of the Civil Defense o OCD Caraga, na walang naitalangan nasawi o nasugatan dahil sa Bagyong Uwan kahit na isinailalim sa Storm Signal No. 1 ang mga lalawigan ng Surigao del Norte at Dinagat Islands. Ibinunyag ng opisyal na umabot sa 159 na mga barangay ang binayo ng bagyo na nakapekto sa 37,026 na mga pamilya o katumbas ng 120,927 na individual. Upang matiyak ang kaligtasan ng lahat, 135 na mga evacuation center ang binuksan na tinutuluyan ng 5,948 na pamilya kung saan hindi pa kasama dito ang 9,588 na pamilya na napektuhan rin ngunit hindi lumikas. Balik na rin sa normal ang paglalayag sa karagatan ng Siargao Islands at Dinagat Islands Province habang cleared na rin ang mga kalsada sa mga barangay nitong lungsod ng Butuan na nakaranas ng landslide pati na sa iilang barangay sa Dinagat Islands. Now for the effects of Uwan, we have recorded 159 barangays all over Caraga regions. We have 37,026 families and 150,927 individuals. Meron tayong 135 na evacuation centers. Meron itong 5,948 families and 20,459 individuals. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Manager de Felicelda and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para ho sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo, ang isa hong US dollar, katumbas po ito ng 58 pesos and 96 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas po ng 7 pesos and 59 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas po ito ng 45 pesos and 36 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial, katumbas ng 15 pesos and 75 centavos. At ang isang Euro, katumbas po yan ng 68 pesos and 27 centavos. Pero manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines dahil magkakaroon po muli ng pagbabago po sa ating foreign exchange rate update mamayang alas 9 kasabay po ng pagbubukas ng trading mga kabombo. Kaya tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagang mga development, mga update tungkol dito. Ang datos na yan ay mula po sa Bankers Association of the Philippines at sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan, subaybayan at muli hong pakinggan, panoorin ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Lalo ho yung mga hindi po ninyo na-monitor, napakinggan o napanood sa mga nakalipas na oras o nakalipas o mga araw. Sa Mindanao area, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ng ating pong mga provincial station dyan, tulad po dyan sa may Davao Region, o dyan po sa may Region 11. Nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang Star FM Davao. Sa Cagayan de Oro Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para po sa mga Butuanon dyan sa Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa mga tagariyan naman sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Para naman sa mga Hiligaynon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa Mindanao area, maaari niyo rin pong tutukan ng Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Caster Nation, samahan niyo pa rin po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities.
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Kasur Nation, sa atin pong Christmas countdown, 44 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Welcome sa Bombohanay Big Time. Sa aton anay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton sini nga mga kabombo, mayroon sang 44 diyas ang nabilin kag Paskwa na. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, Haro Archbishop Midfield Billones gin-endorso ang Dugong Bombo 2025. Gininganyo ang mga tumulo sa bilog nga Archdiocese of Haro nga magbuylog sa sining voluntaryo nga pagdonar sang dugo sa sining ginakabig bloodiest single day nga bloodletting activity ang iya sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Philippine Red Cross nga tuigan sining Dugong Bombo sa Sabado na ining adlaw Nobyembre 15 pagahiwaton ini simultaneous nationwide sa 25 ka mga key areas nga mayara sang fully digitalized nga mga AM and FM radio stations. While diri sa may Iloilo, ang venue sa aton sining Dugong Bombo 2025 amo ang ISAT University Gymnasium. Sa dugang pa nga mga balita, environmental groups ginaduso ang natural kuno yang pamaagi sang pag-manage sa mga pagbinaha imbes nga magsalig lang kita sa mga concrete nga mga flood control projects. Dapat mangin nature-based kuno ang aton sining solusyon kaga hindi lang yang kada may baha palapawon talang ang tubig baha sa dagat kay dapat may iban pagid kita sinadra yang estratehiya
nga ang ining tubig baha nga aton sining nga ginamanage ang aton man sining nga mapuslan. Sa dugang pa nga mga balita, nagalabot sa kapin 17 million pesos nga budget ginapain para sa napektuhan sang Bagyo Tino. Ginaprubahan na sang Iloilo City Council ang pamangkot. Ano ang gastuan sang sining 17 milyon pesos sa kanday sino ang maka-avail sini? Sa dugang pagit nga mga balita, masobra 7,000 ka mga individual sa probinsya sang Iloilo mangin benepisyaryo kuno sang sining iga pamaligya nga bugas nga mabakalang sa biling 20 pesos sa kada kilo. Sino ang mga targeted lang sining mga beneficiaries kay ti hindi man sang tanan makabakal sang sining taga 20 pesos per kilo sining nga bugas. Maka-afford man sila galing kay ti bangod maka-afford sila amo na nga hindi pagibaligya sa ila ang 20 pesos per kilo sining nga bugas kay pilion nanto ya ang mga benepisyaryo nga mga ara sa marginalized sektor. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton nga pangalagad na pabayaan kuno nga mga drainage sa rason sa permilang pagbinaha sang probinsya. 4 minutos na nakalikad sa alas 8 sa aga diri sa aton sining nga pangalagad. 10,000 pesos nga ginpirmahan kuno nga aid to individuals in crisis situation na 2,000 lang ang nabaton sa mga benepisaryo sa may area kuno sang barangay Quintin Salas sa may distrito sang Haro. Daw ano ina ka matuod, 10,000 ang ginpirmahan sa papel, 2,000 lang ang nabaton, di nagkadto ang 8,000. Ato na karon nga istoryahan man diri sa aton sini nga pangalagad iya sa subong nga aga. 4 minutos na nakaligad sa alas 8 saga i-check naton sa Dirmadugay ang report ni Bombohana Joy Andasa. Nagpasar ang Iloilo City Council sang budget nga nagalabot sa kapin 17 million pesos. Intended kuno ini para sa mga napektuhan sang Typhoon Tino diri sa may syudad sang Iloilo. Typhoon Tino pa lang niya, way pa ni ang Typhoon 1 kay man suno diri sa mga assessment. Mas dako kunoy ang danyos nga ginbili ni Typhoon 1 diri sa syudad sang Iloilo kag mangin sa iban nga bahin sa aton man sining nga rehiyon. Kung ikomparar iya sa kay Typhoon Tino. Check ta si Bombohana Joy Andasa sa report. Bombohana, please go ahead. Gin-aprobahan sang Iloilo City Council ang 16.9 billion pesos nga budget para sa mga naapektuhan sang Bagyo Tino Bombodoni. Sa amo nga amount ginalokar ang 9,100,000 pesos para sa shelter materials sang mga naapektuhan sang bagyo kon sa diin paghatagan sang 10,000 pesos ang totally damaged kag 5,000 pesos naman para sa mga partially damaged nga amount sang shelter materials. Lakip man diri ang mga programs, projects and activities so kon PPA sang ining nasambit nga amount ang prepositioning of goods sa 2 million pesos, chlorine 165,000 pesos, generators ang 900,000 pesos kag collapsible cages nga 150,000 pesos. Mayara man sang mga dog supplement kay mayara man sang mga pets nga nadala sa ining bagyo ang apektado wherein may 10,000 pesos nga ginalat diri, vegetable seeds nga 100,000 pesos, mga bulong sang City Health Office nga 2 million pesos, solar fixture o kon mga suga 300,000 pesos kag tower lights para man sa mga responder kag rescuer sa tion sang bagyo ang 600,000 pesos. Ini ang kabahin sa Quick Response Fund kon QRF sang Local Disaster Risk Reduction and Management Fund nga mayara sang 62,147,628 pesos. So 30% ang QRF sa ilalom sang LDRRMF diri Bombodoni and 16.9 million pesos diri ang magakadto sa mga naapektuhan sang bagyong Tino. Sa disbursement naman sang ining mga amount nga 10,000 and 5,000 pesos for mga apektado nga nagkalawguba nga mga panimalay ang gina-expectar nga subong semana
mahatag na inisang Iloilo City Government. The reason why nga pili man sa City Council nga shelter materials lamang ang ipanghatag diri agod nga komportable and kumbaga nabakalang anaan and hindi na mag-transport pa ang mga pumuluyo sa pagbakal man sang ila nga mga kagamitan sa paghuman man sang ila nga mga balay Bombodoni. Ipabati nato ang nanging pahayag ni Vice Mayor Love Baronda. Well, nagpatawag kita sa special session no because may ginindor sa aton ang aton nga mayor nga i-adopt kag i-approve ang reprogramming sang 2025 nga Quick Response Fund halin sa Local Disaster Risk Reduction Management Fund nga nagaalokar sang 16 million nga 16.9 million para sa paggamit naton sang mga different nga mga facilities kag mga punduhan ang mga kinahanglanon tungod sa tropical cyclone nga nagkalatabo sang nagligan nga inadlaw. So nakita naton diri Vice nga dako gid ang makadto sa may shelter materials. San-o ang plan nga ma-disburse or mapanghatag ang ining amount? Well, amo na nga ginpatigayon no ang special session para umpisa na ang aton nga mga different departments nga makapangita sang mga different suppliers nga makabulig sa aton nga para sa panagtag naton sa mga shelter materials. So if I am not mistaken, so tikay subong bago lang kita balik sa sininga Monday sa opisina. So ginagiyo na nila ang ilang mga papeles para maka-procure na sa mga different items. Why is it Vice nga desisyonan naton nga shelter materials lang, not the exact amount or cash ang ihatag? Dito na diskusyonan during the City Disaster Risk Reduction Management Council meeting or emergency meeting nga mas nami nga makahatag kami sang mga shelter materials kay para hindi na mabudlayan ang mga mga families nga naapektuhan sa tropical cyclone. So mas nami na nga mag-deliver is shelter materials na hindi na sila mabudlayan magbakal pa kag mag-transport man sa kundi-indiin man nga mga balay nga naguba. But regarding Vice sa budget nga 16.9 for Bagyo Tino only, mayara pa kita sang budget for Quick Response Fund nga nabilin abi for other calamities nga pure palayo nga matabo man diri sa may syudad. Yes, may nabilin pa nga pundo nga halin sa Quick Response Fund naton. So ang gamiton lang for this tropical cyclone is 16.9, but I think ang total namon nga QRF fund is 62 million. So may nabilin pa kita nga pundo para makagamit kita in kaso nga may ara kita kinahanglanon pa. Okay, so wali ang ining allot naton nga mga diri nga mga may PPEs o kon shelter materials and others ni Vice sino ang maga-in charge man diri sa pag-disburse sang amo sini nga mga amount? Siyempre madiretso na ang mga different departments, ma-prepare na sila sang ilang mga procurement tapos i-course through sa city budget para magiyahan sila kung paano ni ma-release ang ilang mga pondo. Okay, but so far Vice Sumong, wala pa man kita ka-talk with the Mayor's Office abi or City Government regarding sa mga ginahambal nga long-term solution sa ining mga pagbaha and calamities man, like hindi makinahanglan sang evacuation centers or what, Vice? Na-diskusyonan lang dito nga ma-provide kita sa mga different nga mga bagay nga kinahanglanon during storms no and tropical cyclones. So amo to siya nga na-diskusyonan man nga aside sa mga shelter materials para sa mga na-damage nga mga balay, kinahanglan gid nga may ara na generators ang mga evacuation centers. Kay nakita nyo man no sang nagligad lang ni nga bagyo, damo gid ang mga evacuation centers nga
nadulaan sang electricity. So nabudlayan kita no, especially sa aton mga logistics kag syempre sa panghatag man sa mga goods sa aton nga mga evacuees. So which is why nga na diskusyonan to during the council meeting nga dapat ma-allocate ang pondo para mahatagan naton ang mga different evacuation centers sang generators. And at the same time, aside from the generators, nagpundo man ang gobyerno naton sang solar fixtures or solar lights para dugang man pangpasanag sa mga different evacuation sites naton. Kag nagpundo man kita sang tower lights or rescue lights para naman niya magamit sang aton nga mga first responders kag sang aton nga mga volunteer groups kay mabudlay man no kisa responde kundi indiin nga mga sunog manda, bagyo or kung ano man nga kalamidad kung budlay mismo nga hindi nila makita ang dalan or ang site mismo. So aside from that no nag-allocate man sa mga medicines kay amo man ang request sang aton nga City Health Office para mag-replenish sang mga pundo naton sang mga medicines. What is also good with this funding ginpasar sang CDRM MC is that nag-allocate kita pundo para sa collapsible cages para hindi man mabudlayan mga pets naton no kag as well as pundo man sa dog supplement para may panghatag kita nga mga supplement sa mga pets nga ara dito sa evacuation centers. Nabatian ang nangin na pahayag ni Vice Mayor Love Baronda Bombodoni. So ini na madumduman nga te ang Iloilo City ginpaidalom sa signal number 4 bangod sa bagyong Tino and naka-issue man sa Executive Order 121 sang pag-require sa mandatory preemptive evacuation sa mga residente sa mga high-risk areas. Ang Executive Order 122 and 123 ang class suspension nakadungan sining sa November 4 and 5, work suspension man sa November 4 and 5. So base ini sa Situational Report 11 sang Emergency Operations Center nga na-release man sang November 6, 2025 nga kung sa diin mayara sang 131 ka mga barangay ang may mga evacuees with the 4 flooded barangays, 195 ka mga naluka nga mga kahoy kag 28 naman ka mga poste nagkalaguba kag 170 diri ka mga evacuation centers ang na-activate bangod man sa ining bagyong Tino. Sa total sini ang Dromic report sang City Social Welfare Development Office mayara man sang 5,459 ka mga pamilya nga apektado nga ginakabugusan sa 19,051 ka mga individual nga naghalin sa 131 ka mga barangay ang apektado sa ining bagyong Tino, Bombodoni. Sa procurement sang shelter materials na painan 9.1 milyon pesos, pila ka mga benepisyaryo initanan bumuhana? Mabase ini Bombodoni sa mga pamilya sumayara sa pila gani? 5,459. 5,000 plus ka mga pamilya na gubaan ginitanan balay ang 5,000? Daw pila man to ang na-report sa ilang damage assessment nga destroyed nga mga houses. More than 5,000 ang pamilya nga apektado. Pero hindi mo silingon niya nga inang sobra 5,000 ka mga pamilya na nagubaan gid balay Kabilo gana iya nga pamilya nga apektado sa syudad sang Iloilo ang more than 5,000. Pero hindi man na iya sila tanan makabaton sang shelter materials kay why man sila nagubaan sang balay bumbuhana. Why gani kalabot 1,000 ang nagubaan sang balay di sa syudad sang Iloilo ti daw kadako gid sang para sa shelter materials kun 10,000 malang sa totally no kag 5,000 sa partially. But then sa ilang resolusyon diri Bombodoni naka-reflect ang 1,692 ka mga nagkasustain sang guba sang ilang panimalay kung sa diin 98 diri ang totally damaged kag 1,594 naman ang partially damaged and nakabutang man and nakanote nga ang validation ang nagasigi-sigi sa ining pag-validate kung pilagid ang total nga mga nagkalaguba nga mga panimalay diri sa siyudad ng Iloilo bangod sa Bagyo Tino.
Ti magsiling ka nga mga shelter materials, mga lansang, alambre, kabilya, mga tapi goroda or lamber, mga SIM. City government ang ma-procure na yung adaan sang materials, kag materials ang ihatag sa tao, hindi isang cash bumbuhana. Yes, tama ina Bombodoni. Ti sinuayhan ang nag-canvas sa mga materials ni man, bumbuhana, kay daw ginapangilasan kita diri, kay base bala kag ang nag-estimate sang costing sa mga materials bala mo man ang nag-estimate sang costing sang waiting shed sa Katiningban mulo kag sang roofing sa overpass sa Diversion Road overpriced. Ati ka ba hindi pa? Kag ang masupply sa materials ti amo man ang nag-supply sang overpriced nga mga materials sa Katiningban mulo kag sa overpass sa Diversion Road. Base matubsan pa bala nila bombohan ng makapangumisyon sa kalamidad? Bombohan na? So, ang pag-isburi siniman Bombodoni, ang mag-baton dari ang city budget, city accountant, city treasurer, kag ang DRMM Council na ginapangunahan man ni Mayor Isa Treñas. So, ini sila man ang in charge sa pag-allocate sang budget sang ining 9,100,000 pesos nga may kada 10,000 and 5,000 pesos sa mga partially damaged nga mga gupa nga balay. Saan o gani naging pasar ang ining budget? Sa special session nila sang Sabado ini Bombodoni. Ti ang food assistance ni balaklon pala yung mga pagkaon or napamakal na ni? Balaklon pa lang kay ti mayara man sang mga pondo. So agod nga ti pagwa na ang daan man nga pondo nga mga pagkaon ang ini man ibaylo man sa ining ipag-release nga mga pagkaon man Bombodon. So for kuan siya gali for replenishment sang mga nagamit to nga mga food packs. Ang sa procurement of chlorine 165,000 pesos para sa ano ning chlorine gamito nila sa pagpanglaba sa mga puti nga bayo? Hindi gina. Nakabutang diri sa ilang preposisyon. Sa ilang PPA sa manang chlorine, but then mayara man kuno sa pagagamitan para sa mga naapektuhan ang ining chlorine man Bombodon. Ang chlorine ni bombohan na banta ko para sa mga deep wells ini. Hindi bala ang Iloilo City Government, ang City Health Office nagapatigayon sang chlorinization nga ang mga deep wells nga nagapabilin gyapon nga source sang tubig sang madamo nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo bangod kay ang palpak nga Metro Pacific Iloilo Water hindi makapatubig sa bilog sini nga syudad sang Iloilo ti ginagamit nila nga disinfect sa mga bubona ang ining chlorine na bumbuhana. Tapos ang procurement sang generators 900,000 pesos pila ka generator ni? Magdadepende ni Bombodoni kay ti ipamutang ini sa mga evacuation centers kay kung may power shortage ang makasalog na may genset ang mga evacuation centers. Meaning ang mga evacuation centers tayo halin sa tuway pa sa mga generator sets? Or guba na ang mga generator sets so nagpamakal kita sang bag-o? And daw kakulangan na kitaan diri Bombodoni. Kulang ang mga generator sets naton kay nga nagdamo ang aton nga mga evacuation centers. Sino naman ang makanbas ang pagpamakal sang generator base ang nagkanbas man sang materyales para sa Katiningban mulo waiting shed kag Diversion Road nga overpass roofing? Kabay pa hindi lagi no? Kabay pa hindi lang Bombodoni.
Ang procurement of collapsible cages double XL gid man bombohan na amo gid manis ang size gid man ni ang double XL para sa ano ning collapsible cages? Para naman niya sa mga ido nga o concepts man nga apektado man sa ining bagyo bomodon. 150,000 pesos. Bao meaning na na damage ang dog pound naton sa ningan ang dog pound ta sa may Arevalo, no? Na-damage ang dog pound na to, amo na ang ilisan or managtag sang collapsible cages ang city government sa mga pet owners? Magadepende kay ang mga naapektuhan lamang kung not literally magalagwat gid sa amo siguro nga amount man kay mayara man sang dog pound sa Arevalo but wala man sang recorded nga tinaguba gid ini bombodoni kag kailangan nga ilisan man ang double XL nga collapsible cages. Aside sa dog pound sa Arevalo, sa city proper, may duwa man di ka mga dog pound facilities bumbuhana. Tultulan mo kung deen? Sa may super kag central bala? Ari ti animal supplements, Gismel, anong purga sa sapat? Vegetable seeds. Procurement of drugs and medicines, 2 million pesos. Bari pag procurement of solar fixtures, lights, 300,000 pesos. Para sa sa mga evacuation centers naman And sa mga nagkalaguba sa ining bagyo tino ba doon? Oo. Basi ang mangumpra naman sa mga solar fixtures kag lights konektado man to sa katiningban mulo kag sa diversion nga overpass. Kabay pa hindi lang Kabay pa nga hindi lang. Procurement of tower lights and rescue lights, 600,000 pesos. So, dugang sa mga ara na kadaan sa aton subong nga city government or replacement sa mga guba na? Both, dugang kag replacement man para sa mga rescuers nga sa Iloilo City Government. Tapos, Ario, procurement of communications equipment, 1.5 million pesos. Ano nga mga klase ang communications equipment Basi dala na di ang anong latest gani nga iPhone subong engineer? 17? Basi dala ding iPhone 17 bumbuhan na? Wala man guro. Ginakulang pa sang communication equipment ang kwantahaw ang sa operation center guro Oo. And procurement of other supplies and materials, 100,000 pesos. O ita kabalo kung anong other supplies and materials Sino naman ang mangumpra kapin 17 million pesos bumbuhana sa Typhoon Tino pa lang hindi bala mas dako pagid ang halit ni Typhoon Uwan? So ayahan niya ang mga palaabuton sang mga naapektuhan ni Typhoon Uwan, mapasar liwat sang budget, reprogram liwat sang budget ang Iloilo City Council bumbuhana kay siling ni Vice Mayor Labaronda may bilin pamantubla sa Quick Response Fund Oo, tama mamodoni kay magadepende sa rapid damage assessment and needs analysis o kung ardana nila kahapon nga ginistoryahan sa bagyong Uwan kung pila dirang ipanagtagay mayara man sang sige-sige nga monitoring and pag-account kung pila gid ang mga na-damage sa ining bagyong Uwan mamodoni. Kinahanglan man sa aton sini nga mga pumuluyo nga kung may ma-provide nga ayuda nga aton sini nga city government ma-provide naton sa ila sa mga labing naapektuhan gid pero ang ginapangayo talang diri bumbuhana mangin transparent lang ang Iloilo City Government ipakita sa publiko ang costing sa mga materyales nga pangbaklon kay basi bala kag mag-ala katilingban mulo kag overpass sa roofing
Kay man ang iba niya nga daan bumbuhan na sa mga local government units sa lipay akon may kalamidad mo. Kay man para ya sa ila may pera sa kalamidad bumbuhan na. Amo gani bubulon ni kabay pangati ang ining mga amount kidman na sakto and transparent lang ang city government na pag-provide sang mga initial o kon exact cost sa mga balaklon nga nakabutang sa ilang PPAs Bombotoni. Sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming nga salamat sa kay Bombohana Joy Andasa sa gindulong sining nga report. 27 minutos na nakaligan sa alas 8 sa aga. Balik naton, may winners kita diri sa aton sining studio. Ma-claim sa ila sining premyo sa mga nagdalaog sa aton sining daily draws. Nagpadayon ng kinasubong sa panglawag sa mga winners kag pagpanagtag sa mga papremyo sa mga winners ang aton sining 1 to panalo promo. Balikan tara pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side. Plazuana de Iloilo, Bill Board of Activities for November 9 to 15, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang wala ginagakaubusan sing energy sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. And that's this coming Saturday, November 15, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga paraful sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 16, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latona sa mga adlaw, alas 11 sang aga.
sa tion sang Holy Mass. Ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa Ang Oras Philippines Standard Time, 34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. This time, i-award na nato ng naragaan sining mga premyo sa aton sining mga maswerte nga mga tagdaog sa aton sining daily draw sa 1 to Panalo Part 24 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Standby! 1, 2, Panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Una kita sa aton sining isa sa mga daily draw winners kahapon nga adlaw sang Lunes ang aton sining winner na gamit ni sa proof of purchase nga sticker sang Orocan taga Libertad Lapos sa Iloilo City. Ara sa aton sining studio karon si Ma'am Janice Candole. Ma'am Janice, good morning gid sa imo. Oo, anong imo sining pamatsyag subong kay ara na sa imo sining mga kamot ginahawiran mo na ang imo sining cash prize? Nalipay man, sir. Oh, nalipay gid. Kag aside sa imo sining cash prize, araman sa imo sining luyo ang imo sining gift pack nga nakasulod sa balde nga Orocan. Kapila mo ining pagdaog sa promo sang Bombo Radio, Ma'am Janice? Kaysa pa lang, sir. First time. First time? Yes. Saan o ka lang nag-join sa promo sang Bombo Radio? Sang last week lang, sir. Last week lang. Sige. So, mayugid kay bago na inganyo nga mag-join sa promo. Nagdaog in sigida. Ma'am, ang imo sining cash prize ipakita sa mga kabumbota. Kag isipa. Pila ina? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos nga cash prize. Anong imo sining nga plano, ma'am, sa 1,000 pesos mo? Idugang ko bakal bugas sa balay, sir. Okay. Tapos ara man ang imo sining ma'am nga gift pack ha. Ara ipakita man sa aton sining nga mga kabombo nakasulod sa balde nga Orocan. Sige. Anong imo sining nga hambal, ma'am, kay ara na karon nabaton na ang imo sining nga mga premyo? Thank you so much, Gid, sa nag-sponsor sang gift pack. Kag tani maintraman kamo para nga maka-avail man kamo sini nga gift pack sa Bombo Radio. Oh, kag siyempre ang 1,000 pesos kag nga ang cash 1,000 pesos nga cash prize. Okay, sige. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. Star FM.
It's all for you. It's all for you. Okay, there you have it. Congratulations si Ma'am Janice Candole sang Libertad Lapos. Isa sa aton sini nga mga daily draw winners. Aside sa kay Ma'am Janice Candole, ariman sa aton sini nga studio kag maklaim naman sa nga iya sini nga premyo ang aton ini nga special prize winner. Mao siya gid ang pinakauna sa nga nakakuha sa aton sini nga special prize, ang limited edition nga brand new nga AM FM radio nga hindi mo makita sa iban sini nga mga baligyaan kay bangod ini ang gin manufacture niya para sa Bombo Radio kag para sa aton sini nga mga winners ang aton sini nga mga promo. Sa aton sini nga studio karon kaupon naton na nagamit ni siya sang proof of purchase nga sticker man sang Orocan kag taga kompanya sentra or kompanya Molo Iloilo City. Si Ma'am Josie Liadok. Ma'am Josie, good morning. Good morning, sir. Kamusta ikaw subong Ma'am Josie? Ito nakulbaan. Nakulbaan. Oh. Amo lang ni ang nagdaog ka pero kulbaan ka pa no? Anong ginakasakuan ni Ma'am Josie sa Molo? Nagabaligya-baligya sa sa balay. Ano mga baligya mo, ma'am? Mga street food. Street food. So ikaw man ang nagaluto sina o nagahimo sina? Nagabakalan ko sa super. Okay. Tapos ginalibod-libod mo? Oo. Sige. Ara ma'am, ang imo sining 500 pesos sina nga cash prize sa ma'am isipa? 100 pesos, 200, 300, 400, 500 pesos. Liwat ma'am. 100 pesos, 200 pesos. Ipakita gid sa mga kabumbuta kay basa 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos nga cash prize. Kag syempre, ma'am, ara ang imo sining brand new nga limited edition nga AM, FM, radio. Ara ba ma'am? Sige ma'am, testing ibi kung nag-andar. Ibutang anay ang isulod sa bulsa mong imo sining cash prize, no? Tapos testing ibing imo sining radio, kabalo ka na mag-paandar sina. Sige be, pasigahabing flashlight niya. Ara, kagang iya sining LED lights dalom, nan gasiga. Sige be, paandar be. Patunuga. Okay, ara gatunog siya. Tapos liso ang iya sining dial ma'am. Kung maliso mo, liso gid. So, meaning why nakalansang sa isa lang ka istasyon. Sige. Okay na. Patsa na, ma'am. Oo. Tapos, kuha na, mama, rechargeable na. Bisan, why na sang battery, saksak mo lang. Ga-charge na siya, bisan brown out, maandar na. Pero ti, namigid mo may panigana kapag may battery, kapag Ma'am Josie. Anong imo sining nga mahambal? Kaya nakaroon sa imo sining nga mga kamot, ang imo sining nga premyo. Madamo gid nga salamat sa wanto panalo sa Bombo Radio, Star FM. Agdahaman ng mga taga Mulo, ma'am, nga mag-join man sa aton sining nga promo. Ginaagda ko gid kamo nga magpasakop sa Bombo Radio. Kag magdaog pareho sa akon. Sige. Basta Radio. Bombong. Star FM. It's all for you. There you have it. Si ginang Josie Ladok sang kompanya Molo. Special prize winner naton sa Wanto Panalo Part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 40 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Standby ha kay sa aton sining pagbalik dugang pagid nga mga balita kag informasyon ang aton sining tagaan sang Tiyempo. May grupo karon sa mga environmental advocates diri sa may Iloilo ginadoso nga dapat kuno mangin natural ang mga pamagi sa pag-manage naton sining isang baha kag hindi lang yang matutok kita sa mga flood control projects. Balikan tayo na pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon,
Mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon ug malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa IMOS sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanum. Ang Oras Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang syudad kag probinsya sa Iloilo nakasalbar sa dako nga kahalitan kung tani nga natugas ang sining nga nagsundanay git nga lunsay mga babaskog sining nga mga bagyo. Isa ka typhoon, ang Typhoon Tino, kag ang isa naglabuot pa sa Super Typhoon ang iya sining kategori, ang Super Typhoon 1. While sa iban nga mga areas sa Pilipinas, lubog sa tubig baha sang nag-igo ang ining duwa sining ka mga kalamidad. Kita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, kung may mga pagbaha man sa pila ka mga areas sa hindi parehos iya sa malapnagon kag madalom gid sini nga mga pagbaha nga na-experiensyahan sa may Cebu, sa may Negros Occidental, kag didto sa may central and northern parts sang Luzon. Pero hindi kita kuno pwede nga mangin kampante lang nga amo-amo lang sini permi. Yes, nakaluwas kita sa kay Typhoon Tino kag sa kay Super Typhoon 1, pero wise ang garantiya nga makaluwas kita sa masunod sini iya nga mga kalamidad. That's why nga kinahanglan kita preparado sa gyapon kag may ginahimo sini nga mga inisyatibo, no, para nga ti mahandaan naton ang ining masunod pa iya nga mga kalamidad. Sang damlag lang ang Iloilo Provincial Government nagpatigayon sang isa ka discussion kaupod ang mga environmental advocates para nga magpangayo sang technical assistance sa kung paano kuno ma-integrate sa katon sining nga probinsya ang ginatawag sining nga nature-based solutions kag ridge to reef strategy sa implementation sa katon sining nga mga development programs kag mga projects,
no, ti partikular ni karon ang mga programa naton sa pag manage naton sang sining pag binaha-baha, no, inline sini karon min kaupon naton subong agad diri sa aton sining pag pangalagad ang principal coordinator sang Green Forum Western Visayas sa aton sining niya live via Zoom, si Engineer Melvin Porzuelo. Sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Good morning, Bombo Doni, no? Maayong agagit tagpalamati isang Bombo Radio. Yes, Sir Melvin, una-una anong imo sining assessment, ano ang mga factors nga nakabulig abi nga unlike sa iban nga mga lugar diri sa Pilipinas, kita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo ay masyado mahalitan gid sang sining nagsundanay gid nga mga baskog nga mga bagyo, Sir Melvin? Isa siguro ginbugayan pa kita nga ang kabaskog nga ulan nga ginula dito sa Cebu kag sa Negros, why diri ginula sa binukid naton sa Panay, no? Ginbubo ini sa Sulusi malapit sa Cuyo Island, no, ang nag-ulan sang mga 250 millimeters nga ulan sa 12 ka oras. So mas tama ni kabaskog, no, do comparable ini siya sa Frank ang amo nga klase sang ulan. Oo. So ang pamangkot dason, Sir Melvin, what if tupa ini diri sa aton ang amo sina kadamol nga ulan, and what if may amo sina kadamol nga ulan sa masunod nga magtupa diri sa aton kag hindi iya sa dagat, ano ayhan kita ka preparado masalo naton ayhan or masarangan ayhan sang aton sining rehiyon sang aton sining syudad kag probinsya ang amo sini ka dako nga volume sang tubig, engineer? Kung magtupa ato parehas adto sa sang Frank, ang hitabo sa to parehas mangyapon sa Frank, no, nga dito pa lang nga daan sa binukid naton binaha na. So sa binukid naton sang para particular diri sa syudad ang Tigom Aganan River System, dito pa lang sa Maasin, sa Leon, Alimudyan, alsa na ang tubig dito sa Suba. Kag magadaluso sa syudad, pakadto sa syudad nga tuman kadako. Kaya ang estimate namon, ni consider lang naton ang ulan dito sa headwaters, no, sa naibabaw naton nga mga bahin sang Maasin, Leon kag Alimudyan, masubra sa 1,000 cubic meters ang tubig nga mag-aabot diri sa sa syudad sang Iloilo. Kag mag-aawas ina siya sa Haro floodway. Magaigo liwat sa aton diri mga communities. Kag maapektuhan kita sa dako parehas adto sa mga nagkalatabo sa Negros nga mga dalagko nga mga boulders, no. Makita naton mga halos sa lakyan, halos sa auto kadako nga mga bato nga ara na yan sa dalan, nagadinapta lang sa dalan nila. Tungod kay nagkakalahulog, no. Parehas man sadto sang Frank nga ang tubig malapuyot siya nga lunang kag madamo sang debris, may mga truso, may mga kon ano-ano pa nga nagaupo dira sa aton baha. Okay. So after sang sining typhoon, damo kita sa mga nakita sa social media, engineer, nga nagadayaw sa aton sining Haro floodway. Ang iban nga mga personalidad outside sa Iloilo city and province na-notice man nila, nagdayaw man sila sa sining Haro floodway nga amo kuno ang rason nga waay naton maagyan ang ining natabo sa iban sining mga lugar. Husto gid man bala ina, engineer, nga makredit naton ina sa aton sining Haro floodway nga ginagawan subong kung sinugid ang nag-una nga nag-initiate nga ma-implement ini, Engineer Porzuelo? Amo gani kay kung successful ang project damo na siya tatay, no, pero kung hindi gani successful why sa may mag-aako ang Haro floodway kabuligid man sa amo to nga klase sang ulan nga nag-igo ya sa aton diri sa Tigom Aganan, no, mga 50 millimeters lang to sa nga ulan. So na-accommodate siya sa Haro floodway. Pero kung mga 5 times sang ulan nga nag-igo diri sa aton, halimbawa ang ginbuo dito sa may Sulusi
ginbubo diri sa ibabaw naton sang maasin, Haniway, mga Leon area, hindi na siya kasapar, hindi niya na masaparan. Kaya ang estimate namon mga 500 cubic meters per second ang makaagi dira subong tungod kay although ang design niya 850, kung tanawon mo da subong silted, no? Hindi siya amo na bala ka clear ka libre ang aton dira subong nga Haro floodway. Makita na naton sa Pabia, madamol ang layon sa aton dira nga sa Tigom kag sa Aganan. So tamda naton dring inyo sining estimation or calculation na engineer, 500 cubic meters per second ang sarang sining mahandol lang subong sa Haro floodway. But may ari ka mo diri sang estimate nga base sabi sa kun ang kadamulon sang ulan nagalabuot sa 250 millimeters in 12 hours, just like sang ulan to ni Typhoon Tino sa may nga gindalan nato sa may area sang Sulusi. So kung ini ang tumupa diri sa Iloilo, ma-overwhelm ang Haro floodway naton, engineer? Oo, ma-overwhelm siya sang muna klase sang ulan. Kaya ang gin-estimate ang nagtupa lang na sa halimbawa sa headwaters naton, halimbawa dito lang na sa Daha, Pasaka. Ang aton yung mga estimate, no? Hindi pa na naupod ang estimate kung i-include mo pagidang diri sa naidalom na yang bahin. Pero kay ginatanaw naton nga pagtupa ya sinadira pagpanaog ya sa halimbawa sa Daha, malaptaman nina siya, no? Kay ma-dissipate siya. Kag madamo na nga mga communities ang malabot niya. So ang nang ginatanaw naton nga dapat ang aton nga actions dito pa lang nga daan sa babaw, may mga actions na kita para nga mapahagan-hagan nato ng pagdaluudo diri sa tubig nga baha pakadto diri sa aton sa syudad sang Iloilo. So when we say may actions sa kita dito palang daan sa babaw, ang ano ining mga nakita naton sining mga lihok nga pwede naton maadoptar dito, engineer? Una nga daan ang aton dira nga rainforest, unang original gid naton nga rainforest. Ang mga kakahuyan ta dira na puno na siya sang lumot, no, na silimo daw drum kadalagko nga mga kahoy, pero actually malabraso lang na sa o malakita lang na sa nga kahoy. Kaya kalabanan sinaya puno siya sang lumot ang mossy forest naton, pero gamay na gid lang na siya nga bahin subong sa aton nga kabukiran. Kaya kung magkadto kita dira gani sa maasin watershed, kalabanan dira mga mga kawayan nga gina-consider na saya nga grass. So ang absorptive capacity nila, kaya ang function sina sang rainforest naton nga gina-absorb niya ang ulan. Dason ginaamat-amat niya area pag tion na sang tag-init. Amo na nga wala aga kahubsan ang mga subata. Kay sige siya naga-release ang tubig amat-amat ang aton mga rainforest. So kung may natural assisted nga rainforestation sa inaibabaw naton, dason sa diri dampin sa mga medyo paubos ka, kung ma-encourage naton tani ang mga water impounding, no, mga small farm reservoir nga nagapugong, may mga small water impounding kita nga himuon dito nga makabulig man sa palangabuyan sa mga pumuluyo, kay pwede nila na siya mausar para sa inland fisheries kag sa ilang mga irrigation pag abot sang tag-ilinit. Pwede magani na siya maka-generate sang kuryente para sa mga minoro kag mga kabaranggayan dito sa bukid nga hindi malapot sa aton mga distribution utility, kay pwede na sila sa mga renewable energy, no, pareho sa mga micro kag mga mini hydro. Hasta diri sa ubos amo na gina-propose namon tani nga himuon naton ang syudad nga sponge city. Nga naga-absorb sila sang tubig nga ulan. Kay ginauyangan lang naton subong ang tubig naton, ginaduso lang naton sa pakadto sa dagat.
nga very valuable man ini sila nga resources naton. Nga kon sa tion naman niya sa tag-ilinit, kinahanglanon naman nato ng tubig, ginakulang naman kita tudos ang tubig. So amo ning ginatawag nyo engineer nga dapat ma-integrate naton ang ining aton sining mga flood mitigation measures nga magluwas nga mapahagan-hagan naton ang pagbaha sa mga komunidad, ang tubig baha mismo mapuslan pa naton na sir? Oo, may utilize naton sila kag ma-reduce pa ang halit nga ginatugas ang baha. Kaya nga aton bisubong nga mga ginapang obra dira, halimbawa magkadto kita sa mga esplanade, nakita na nato ang pula nga bricks, no? Nga ang purpose ya tani para nga maka-allow siya nga makapanalupsop ang tubig ulan sa duta, maka-inject, percolate na ang tawag nila sa aton nga groundwater aquifer. Ang problema lang naton kay kung tukion mo ina ang bricks, may gamay da sa nga duta, sa dalom niya solid nga simento. So hindi man gyapon makapanalupsop ang tubig sa dito sa duta. Kaya sa dalom niya solid nga simento mo. So daw scam lang abi mo nagabulig ina ang mga bricks dira sa esplanade nga sa matuod lang wala manggali. No, so kanugon kay ginimo naton nga decorative lang ang function niya, nga tani isa na siya sa mga re-inject sa aton nga mga groundwater aquifer. Okay. So ang kamo na tani sensitive kita nga ang ginapanumdum naton lakon paano naton mapa-absorb kay ang kadamo na subong sa mga building naton, ng mga condominium naton nga tama kataas, naga-require ini sila sang pag-draw, no, pag-extract sang tubig sa groundwater naton, kadlalagko sina sang ilang mga pumps nga iba na gina-deliver sang mga tangki sang tubig para nga padala mo to ang tubig sa babaw, no, kag maka-produce sa ila. So ang pressure sa aton nga groundwater aquifer tama kadako nga kinahanglan may nagabulig man niya re-inject sang tubig diri sa aton nga groundwater aquifer. Okay. May ara ka mo sang nakita engineer, ano ayhan ang mga possible nga mga disenyo sang sining mga catchment areas nato ni kay man may mga nakita man kita dito sa may area sang Japan underground may ara sila sang gigantic sining nga mga facilities tag up to 25 meters sining nga kadalumon sang daw buho lang niya sa underground, tag pila kuno ka football field sang kalaparon para nga mag-store sang floodwater kung may ara sang pagbaha. And sa Marseille nga didto kuno sa may area sang Bonifacio Global City sa may Tagig, muna nga way didto man kuno iya ginabaha unlike sa other parts sa Metro Manila because may mga kasubong man sila nga mga underground sining daw mga water impounding facilities. Diri iya sa aton sa Iloilo, ano mga pwede diri engineer? Ang isa na kay ang punta naon man naton ang Haro Floodway, may isa pa na sa tani ka component nga retardation pond, mga 54 hectares. Para nga dira anay makadto ang excess nga tubig, no, pag managbaha, pag mga parehas sini nga klase sang ulan, kadason tigana mo man siya, daw maobra sang man-made nga lake, no? Dira sa Pabia, amo nang mga original nga plano, nga wala yan na why na obra sa sini nga, sang pag-obra na nila sang Haro Floodway, nga sulatan naton ang DPWH kung paano naton ma-revive. So nagbalik naman ang ilang nagsabat naman sila nga sang 2020 kuno gin-revert nila to ang pundo para tani sa pag-ubra na sang detailed engineering design. Pero subong i-prioritize naman nila tungod sa mga nakita nila nga mga problema, nagakatabo subong, no, kay actually ang amo na niya magiging bag-o naton nga normal mo. Amo na niyang ginaatubang naton tungod sang impact sang climate change. Okay. So hindi man yan necessarily nga drigid within Iloilo City nga area ina nga impoundment facility sang tubig engineer, kundi pwede man saya outside sang Iloilo City?
Oo, kinahanglan naton mag-create sang close nga coordination no kag partnership sa mga kabanwahanan nga naibabaw sa aton kay man ang hazard nagahalin sa sagwa sang teritoryo sang Iloilo City. So hindi naton siya ma-address kung ang aton pananawan diri lang tayo gyapon sa syudad. Dapat ginatanaw naton kung paano naton mabululigan. Upod na dito sa mga kabaranggayan naton sa bukid no sang Leon, Alimudyan, Maasin, kag Haniway nga mga areas. Kaya mo man na sa iban nga mga areas naton di sa Panay, sa Iloilo, dapat ginatanaw Manila ang ginahalinan sang hazard no kung paano naton sa nga daan ma-mitigate, mapahagan-hagan dito pa lang sa babaw. Samtang kapanaog siya upstream, midstream kag diri na sa aton sa catch basin. Okay. By the way, ipakita tabaladra engineer ang ining mapa ni nga gin-share man ni kanday Engineer Persuelo ang parte ni sa Tigom Aganan Headwaters vegetative cover no para sa ihibalo sang aton sini nga mga kabombo engineer base makita umandara siguro sa imo sining feed pwede mo mapatpat sa aton engineer anong ginapakita sining mapa? Ang ginapakita yung sinamo na ang mga headwaters nato, namo na tong mga kabaranggayan, pilalan sa mga kabaranggayan kay mapuno man ang mapa kon iyanon ginaton. Ginapakita niya ng vegetative cover, no? Ang makita nato nang sa sulod diya sang Tigom, ang medyo darker siya. Pero andiri sa Aganan, makita naton nga agricultural na no kag may mga na di kalabanan sa naton. Amo man nandito sa headwaters sang Salog. So kung tanawon naton dira ang nabili naton nga lasang, dira na lang sa uluhan sang Tigom ang natung-an bala na sa ang dira dampi sa may trangka kag Umingan no sang Alimudyan sa trangka sang Maasin. Dira naton makita ang madamol pa nga kakahuyan. Ang naubos siya dira may ara man na sa kay nasulod na sila sa Maasin Watershed Forest Reserve no. Pero kalabanan sinadira yan sa Dalom mga kawayan. Mga kakawayan na dira nga hindi pareha sina ang iyang absorptive capacity kung ikumparar naton siya sa natural forest. Although may function man niya ang kawayan, kay man para sa livelihood sa mga pumuluyo dira nagasalig ang kalabanan na subong sa kawayan no sa ilang palang buhian. Okay, so sa inyo dra nga paglantaw sa vegetative cover sa dra engineer anong mga naga-threaten gid sa aton dra nga mga kakahuyan? O tani ang mabulig kung pabalik naton to ang ang rainforest naton, although it will take years para nga pabalik naton kung halimbawa pabayaan na naton ang aton dira nga area. Maka-recover man ang nature. Pero ang kimpo, so ang gina-suggest naton diri nga ang sa Salog halimbawa nga headwaters kag ang sa Aganan, kung makabutang kita sang mga impounding na mga weir, tawag nato na sa gagmay lang na dam, mga taga 1.5 meters, para nga makapapundo kita na isang tubig dito sa babaw. Pag makaalaw man kita sang percolation, makapanalupsop sila sa ato nga groundwater aquifer. Kay may connection ang ato na din nga mga bubon, mga deep wells naton. May connection na sila sa aton to nga kabukiran. Kung wala sang may naga-inject sa tubig dito, maapektuhan man na dari ang aton nga mga bubon kag mga deep wells. Okay, so diri man sa ubos-ubos niya, kung amo natong ginistoryahan namon kahapon no, pud sa kanday Dr. Banyas, Raul Banyas kag ang mga heads sang department sa provincial capital, kung paano naton ma-integrate bala kay ang perspective before kung sa DRR ka do DRR lang, kung sa engineering ka engineering lang, kung agriculture ka agriculture lang. Nga kung pwede naton matingob ang pagplano nga ang ginaobra naton hindi lang siya nga naga-impound kita para lang sa irigasyon, kundi naga-impound kita para sa environment,
para man sa flooding nga mamitigate nato ng flooding. Botang balon, hindi kita in silo, hindi kita nakafocus lang sa aton lang yung nga ulubrahon, kundi kinatanaw nato ng pangkabilugan nga impact sa aton nga mga projects. Okay. So, kamusta daw receptive man ang Iloilo Provincial Government sa sining aton nga mga inputs to sa environmental group sa engineer? Oo, marami ang diskusyon kahapon kag ang ginano dito ni Dr. Banyas nga kung ma-invite nato ng NEDA no kag ang DPWH nga para ma-present nato ini nga mga projects sa Regional Development Council. So may posibilidad nga i-tackle na siya sang mga committee sa RDC para nga kaya ang iban siya nga mga projects nagakinahanglan man sang dako nga pundo no para sa mga retardation wear nato nga ibutang. Kaya ang impact bisang mga dikes nga ginpataas nila ang slope gradient kaya ginpadasig nila ang flow sang tubig nga ginascour niya ang mga riverbeds no ginascour niya ang riverbeds kaya ginadeposito dira sa baba sang Haro floodway amo na nga naglapad dira ang bag-o nga akrisyon, mga 100 hectares na in 10 years. Ang ginlapad sa akrisyon, bag-o nga akrisyon dira sa baba sang Haro floodway. Pero mga duta inaalin sa bukid nga very fertile. Nga ginhaboy naton da sa sagwa, gagamo na nga nagatubo dira ang marami ang pagtubo sang mangrove naton. So ang mga dikes naton tani ginasupplement naton sa mga retardation wear nga daw may mga ginaharang kitabla para nga may mga pundo kay kung tanaw naton sa mga water district naton dira sa mga Alimudyan sa Leon nagnubo ang water table tungod kay wala na sang may nagapugong way sa nagapaganagan sang tubig naton halin dito sa bukid. So kung manaog siya kumbaga engineer, diretso gid ang dalos-dos niya, ang puwersa niya? Oo, miski diri sa aton sa Haro River, dira sa mga takas area sa may floodway, sang una ang ila dira mga bubon, mga tag 6 feet lang makapatubod ka na. Subong nagakutkot na sila mga tag 18, 20 pies para makapatubod. Botang balon, ang water table dira sa area nagpanaog. Kaya nang subata na nga 18 kilometros, ginhimo na lang ang mga 5.7 kilometers. No, gin straight sa ang meandering river ang nagaliko-liko na sa may purpose na siya mo nga ang iyang slope bali mga 0.5 meter per kilometer. Pero ginhimo nila yung mga 2.5 meter per kilometer kay ginpalipot nila ang suba no tungod sa floodway. So kumbaga alter tagidya ang natural nga course sang suba kun tani Engineer Porzuelo? Oo, palipot siya kag ginpadiretso nga ang water table man nagpanaog man siya tungod kay nagadalusos na to ang tubig. Dason dapat tani ang floodway may ara na siya nga ginatawag nila nga gate no nga 1 meter high para nga ang tubig nga normal nga flow sa tubig magagwa pa dira sa Haro River. Pero kay nagbuka na ang gate nagadiretso na yang flow sa tubig why na nagaagi dira sa may nagaagi dira sa daan nga alagyan sa tubig sa Haro River. Ano pa ginpatay ang Haro River kay why na sang tab-a nga tubig nga nagaagi dira. Maluwas na lang siguro sa mga nagagwa sa mga pamalay sa mga kanal nga muna nagaula dira. Pero ang normal ya tani nga flow nadula siya sang pagkaguba dito sang gate sang Haro floodway nga dapat i-revive to siya sang DPWH para nga mabuhi liwat naton ang Haro River. Oo, may estimated kamo sining timeline abi or time frame engineer in case maumpisahan mga pila ka tuig kag kung sige-sige ang trabaho ti mahuman ini sila? Nang diri lang niya sa gate kay nagsulat na kita na sa DPWH mga 2 years ago.
ang hambal nila nga ginbudgetan na ina sa subong nga tuig, no? So dapat naobra na ina na sugura na nila obra. Madasig man lang ang ang weir, ang tawag na nila nga medyo pataason mo lang dira nga porsyon sang mga 1 meter para nga mabalik lang to ang tubig, mailig na wat dito sa Haro River. Ang iba na nga mga ginistoryahan naton, naton to example bala sang Carmen sa Bohol nga nag-invest ang ilang munisipyo sang excavation ng gamay na blang excavator. Kag kung sino to ang ma-request nga nga mabutang sang pond daw mga swimming pool man lang kadagko, ginakali nila kay para nga may mga fish ponds, no? Para nga ma-encourage dito nga may matipon nga tubig sa tion sa tagululan kag mo man ang kinahanglanon nila sa tion sa tag-ilinit. So mga amo na kung ang parsto ang Carmen nga banwa sa Bohol, linibo mo ang ilang gagmay nga nga pond. So magpista sila to yang ilang mga pa-contest, sino may pinakadako nga tilapia, sino may mga may mga urang, may mga ang pinaka nami nila nga produkto amo nang ilang ginapa-contest. So para gina-encourage nila ang inland fisheries, no? Hindi lang sa dagat kundi ang sa bukid man to, mga binukid nga porsyon, madako ang ila production sa fisheries. So multi-purpose gali ni ang ini nga mga inisyatibo kon matigayon na engineer, hindi lang sa pag-store sang tubig kundi damo pa siya sang kwan pa, kumbaga mabunga pa. Oo, amo nang naton nga dapat multi-function lang aton nga mo. Ano mo man ang ginasuggest naton, halimbawa kon madayon isang DPWH ang retardation plant, hindi lang sa simpleng daw nagbutang ka dang sang lake, no? Kundi dapat may halimbawa imo sa nga daw park and open space amo nang daw parehas man mula sa ginobra sang Mega World. Ila to ya duha lang ka hektarya para lang sa ilang property. Andiri ang ginasuggest nila originally mga 54 hectares nga lake, no, man-made nga lake dira sa naibabaw sang Tigom Aganan. Kaya mo na ang mag-absorb sa tubig para nga hindi din mag-awa sa syudad. Kung kung may inistoryahan kag mapatigayon sa amat-amat, no, nga himuon sa nga daw laboratory for mga climate adaptation actions naton, kasi pwede man mambutangan siya sang floating solar para maka-generate man siya sang kuryente. Kaya kung maghambal ka nga 54 hectares, that is 50 megawatts, no? Dako na nasa nga renewable energy nga pwede yaman mahimo. So dapat tanaw kita, tinatanaw ta sa health, tanaw ta sa agriculture, ang flooding mitigation impact para sa mga ginahimo naton nga mga engineering design. Okay. Sige, with this imo sining tiyempo sa pag-share man karon sining mga matahom gid nga mga ideya, Engineer Melvin Porzuelo, sir. Thank you gid sa imo kag mayong aga. Salamat man Bombo Doni kag sa tagpalamati sang Bombo Radio. Saliwat mayong aga sa tanan. Okay, dire of it si Engineer Melvin Porzuelo ang principal coordinator sang Green Forum Western Visayas, no. Nagligad sining adlaw pakig-sapol to sila sa Iloilo Provincial Government with Provincial Administrator Raul Banyas para maisoryahan ining mga ginatawag sining nature-based ridge to reef sining mga approaches in sustainable development programs. Amo to nga mga ideya, mga estratehiya ang nakita sa aton sining nga mga environmental advocates nga pwede naton siniya nga maadoptar, mapusla naton diri sa may syudad kag probinsya gid sa Iloilo, partikular ang strategize aton dira sa takas, no,
sa ginahalinan gid kumbaga iya sang mga tubig nga amo nagapanaog eventually diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Galing kay ti kung itugyan talang abi niya sa aton sini nga mga politiko nga wala nagakonsulta sa mga eksperto, wala nagapamati sa mga eksperto, wala naga pangunsiho sa mga siyentipiko naton. Ti flood control lang taya, dike lang taya sa kilid sang suba. Amo na yang madalas ang utok sa ngaton sini nga mga politiko kung ilalang tanan. Why gani isang plano, why gani isang koordinasyon sa barangay nga ma-implement sila sang amo sina nga project nga masiminto sila da sa kilid sang creek or nga mabutang sila da sang revetment wall nga 100 metro sa kilid sang suba, gastuan sang pila tag isa kagatos ka milyon ka pesos. Pero ang iya sini nga overall impact sa tion sang emerhensya, anuron pa gani isang baha mo. Tinagpaanod lang ya kita sang pundo sang aton sining nga gobyerno kay bangod way sang plano gani. Ang plano ti ara lang sa program of works nga amo ni pila ka metros ang aton sining flood control project. Pila ka kabilya gamiton ta, ang standard nga kabilya gamiton ta, ang gamay-gamay para nga magkaginansya ta. Ano ka dalom ang lubong sang sheet pile, iban gani way na sang sheet pile, ti dira lang ya may plano sa program of works kung paano nila plastaron ang project nga maka pangumisyon sila sang dako. Tidra lang ya, pero in terms nga gina-assess sabi kung inaabi butang naton sa amo sina nga porsyon sang suba ang flood control project, ano amangin impact niya sina. Ang pag gasto naton dira sang 100 milyones pesos para sa pila na 100 metros, 200 metros ang isa lang kapihak, kay man sa pihak lang nga pangpang mo, hindi man sang tabok. Kung muna nga pangpang lang aton sining simintohon, may revetment wall da, may ano pagida, may esplanada, ti anong iya sining overall impact gid sang sina nga project. Ti sa madamo nga mga kasubong sina nga mga projects nga makita sa malawig nga mga kasubaan sang probinsya sang Iloilo kag sa mga creek sa syudad sang Iloilo, wala sang impact. Nag-uyang lang kita sang aton sini nga kwarta kay nga ti hindi ya sang science based, hindi ya sang scientific ang pagtuon. Kay nabatian lang iya nga may ara sang JICA nga report nga dapat may mga flood control projects kita ti bisan waya nagahinuno nga butangan sang flood control project, butangan lang. Kaya mula na yang ila sini nga madala. Kay dito lang iya lapit ang equipment, ang mga heavy equipment sang favored contractor mo. Ti kundi dito lang yung mabutang sang flood control project, not necessarily nga kinahanglan inadra o nga dira gidapat unahon Why sang plano? Ti ari karon inagaway kung sino ang amay-amay gid sang Haro floodway. May iba niya naghahambal, hindi dapat pagtawgon nga Haro floodway lang nga, dapat ya tawgon na nga Iloilo floodway kay nga ati halin na ya sa pabiya mo, hindi lang na ya sa Haro. Gay nagaway na kung sino gid ang una propose na, sino ang
nanguhit sina dito kay then President Gloria Macapagal Arroyo nga mabudgetan ina hasta nga nahuman. Oh, gapi na tayog-tayog na sangihi ang mga politiko, both incumbent and former nga mga politicians diri sa may Iloilo. Kung sino dapat ang kilalahon sining amay. As if dako-dako gid ang nabulig sang Haro floodway sa pagkontrol sang baha nga tuga ni Typhoon Tino kag Typhoon Uwan sa pagkamatuod ya untested, effortless iya si Haro floodway kay nga ang bunok ya sang ulan ni Typhoon Tino hindi niya manyawa niya manyagin basya to sa may Leon Maasin Kabatuan nga area. Wa niya mayagin basya dito sa Tigom Aganan headwaters. Dito niya man niya binasya sa lagat sa Sulusina. Daw pareho na bala nga nagdaog lang kamo sa hampang kay ang inyong kontra way nagpakita winner by default. Kung makapabugal kaya daw nag-agi ka sa isa ka David versus Goliath nga tournament tapos ikaw si David na perdi mo si Goliath. Amo na nakatayog ang kihi mo nga nag-winner ka man lang gani by default. Kung nagpakita ang kontra mo, kasarang kagid. Pero ginagamit ya sang kung sinulang ang makasakay di ka makapulos di sa credit sang Haro floodway. Nga again, way man saya matistingan gid sang Typhoon Tino kag sang Typhoon Uwan. Pero kung tinistingan gid sabi sang Typhoon Tino kag sang Typhoon Uwan, pareode sa sining calculation sang mga environmental advocates. What if ang bunok sang ulan ni Typhoon Tino nga ginbasya didto sa Cebu, sa Negros, kag sa Sulusi? Kung anong basyada to ni Typhoon Tino, amo manabing ya sining nga basyada sa kabukiran to sa may area sang Central Iloilo. Kung ang binasyabi ni Typhoon Tino 250 millimeters nga kabunokon sang or kadamulon sang ulan nga ginbasya niya sa sulod sang 12 ka oras. Masarangan ayhan sang Haro floodway. Swerte lang ya kita nga ang ulan diri sa Iloilo hindi isang pariyo sang ulan dito sa Cebu, sa Negros. Swerte lang ya kita nga ang ulan pag Typhoon Uwan diri sa Iloilo ay gani diya sang ulan dito iya sa may Bicol region kag Central and Northern Luzon sa iya nagwaswas. Tapos ang ihi diya sang aton sini nga mga politiko sa Iloilo daw as if nagdaog sila sa isa ka David versus Goliath tournament grab sang credit sa kung sinong responsable sang Haro floodway. Waya sang
David versus Goliath nga tournament nga gindaog ang Haro Floodway, for which take credit ang damo-damo ng amay Way pagani matestingan ang Haro Floodway, tayog ng ihi. Ti kun hindi bimasagang ni Haro Floodway sa ulihi ang baha, tugas ang mamunog sini nga ulan. Kung anawon ang pilakabahin sang Iloilo, sinong ma-sponsor da, sinong mapakilala da nga sila ang godfather sang Haro Floodway? Why guro ay? Huwag mo na ganing inamba nila nga victory has many fathers. Failure is an orphan. Why sang mag-take sang accountability dra? Why sang may mag-ako dra sa ulihi sang accountability? Kung bahaon ang syudad sang Iloilo kay bangod kulang-kulang ang programa para sa Haro Floodway nga may mga components pa siya nga waay gin padayon. Way na huya yang aton sini nga mga politiko nga mag padayaw-dayaw ka Haro Floodway. Way pagani matestingan, ginlikawan ang tagani di sang Typhoon Tino, sang Super Typhoon Uwan. Pero kung magpabugal ya sila, kung magpatayog-tayog ya sila sang ihi nila, daw David versus Goliath ang tournament kagindagan nila, nga winner by default ang gani, kita diri sa may Iloilo, winner by default ang yang Haro Floodway. Di mga politiko yan, si ka mga hambog na nga mag-claim nga ako ang nag-kuhit sinato sa kay PGMA. Sang mayor ko, sang congressman ko, sang senador ko. Di gani. May papel kamo nga gin playman para matigayon ini. Pero imbes nga mag-take na kamo sang credit sa abi niyo success na, balikin nyo abi anay, ano gidyang programa dapat para sa Haro Floodway. Amo lang bala ina, ano pang iya sini nga mga component. Kung phase 1 lang ina, ano pang phase 2, ano pang final phase dra, kung may ara pa. Natigayon ina. Gin labi nyo man nga papadayon ina. Pariyo na bala nga nag-intra ka sa marathon engineer. Pilang mga common nga mga marathon subong 10K. Hindi man no. Ay hindi ka pamilyar ako way man ko ga marathon abi no. Mga pila? Mga 42 kilometers nga marathon. Nag-intra ka sa 42K sini nga marathon. Tapos ang nadalagan mo lang 20 ka kilometros lang, way kagani kalabot sa finish line, ma-demand ka na yung pasuksukan ka sang medalya as finisher. Ang self-entitlement sang aton nga mga politiko diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, puwerte man. Naningit lang sila sang hanog nga kapayas. Abi nila nakasingit na sila sang bulan kag sa mga bituon. Sa 42 kilometers nga marathon, 20 kilometers lang ang ila sila nga natakuran. Pero ma-demand ya sila nga gaan na sila sang medalya as finisher.
nag-winner by default lang sa hampang, kung makapatayog-tayog sila sa ihi, daw nagdaog sila sa isa ka David versus Goliath nga tournament. Hindi pa na sila si David, sila pa na si Goliath. Oo. Ang isuryahan dapat nila, Dre, hindi ang kung ano lang ang ara subong. Nga ipadayaw na nila, nga klimo na nila nga ila. Kitaya nga mga pumuluyo, sukto naton sila. Ano pagi dapat ang ara dira? Nga waay subong. Anong plano nyo sina dira? Kay kadamo pasang kulang. Budlay bala sina kag pero sa iban nga mga projects bala subong. Ang bilog nga project mahuman dapat sa bili sini abi nga 100 million pesos. Nagastuhan na sang 200 million pesos, wag yapon mahuman. Proyekto nga sarang mahuman sa pundo nga 100 million pesos, nagastuan na sang 200 milyones pesos, wag yapon mahuman. Oh. Ti kitaya nga mga pumuluyo, ti mamati lang tama, lantaw lang tama, basa lang tayo sa ilang nga patayog-tayog ihida, pero ti ang aton niya dapat nga pamangkuton sini sa ila, kag tuksoon sa ila, hindi ang kun anong ara lang subong. Ano pagid dapat ang ara dira nga ginpunduhan na pero waay pagyapon. Dra ya kita masugat anay sa ulihi mo. Tikon amo gid na ang credit naton sa Haro Floodway. Tiway man ganita sang nagligad digin igo sang typhoon kag super typhoon. Maang-maang man ang mga tawo to sa Haro kag lapas kay ginapangbaha sila. Tidiin si Haro Floodway sa to. Ginabaha man ang madamo sini nga mga kabaranggayan diri sa syudad sang Iloilo, sang habagat lang gani nga ulan, hindi man na typhoon, hindi man na sang super typhoon. Oy man sang may nagpabugal nga Haro Floodway. Oh, galing kiti basi hindi man niya sang intended para dra ang Haro Floodway. Pero ti lantawan nyo bala? Pag binaha diri sa syudad sang Iloilo, sa may haro, naglalapaw ang tubig sa mga creek nga nagkilitid kay bangod gin pangbutangan sang mga flood control projects, gin alter ang natural niya sini nga waterway nga flow sang tubig, mga creek nga nagnabaw kag nagkitid kay bangod sa kulang sa maintenance ang way mahawanan, ang mga water lily, ang mga tangkong, ang bunod way ma-dredge, silted. Tinagresulta sang malapnagon sini nga pagbaha bisan way sang bagyo. Ulan lang sang habagat. Way man sa may patayog-tayog sang ihi to nga ma-claim sang ilang binuligan. Way gani sang may baton sang accountability sang sarabton kung sino dapat ang manabat nga ang amo nang natabo. Pero sang ginlikawan sang duwa ka mga mabaskog nga mga bagyo ang Iloilo, hambalo na ilala yun, bangod sa Haro Floodway.
Kita nyo lang kung ano ka arugante kag ka-ipokrito ning mga politiko naton diri sa may Iloilo. Again, winner by default ha. Winner by default. Pero kung makasta sila, daw sila si David nga gin perdi nila si Goliath sa isa ka face-to-face combat. 37 minutos na nakaligan sa alas 9 sa aga. Balikan natin dugang sining nga mga balita kaga informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya, makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi Plazuana de Iloilo Bill Board of Activities for November 9 to 15, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang wala ginagakaubusan sing energy sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza, and that's this coming Saturday, November 15, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pang iban ang iga paraful sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 16, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latona sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kung nagaluto, mas maayo gid nga tabunan o kontakluban ang kaldero agud makakinot sa tubig. Bangod, mas nagabuhin ang evaporation kag mas madasig nga nagainit ang tubig. Ang may taklob nga kaldero nagatrap sang heat gani mas madasig malabot ang boiling point. Mas madasig man maluto ang pagkaon gani hindi mo na kinahanglan magdugang pa sang tubig. Kag mas makasave ka man sa energy o kun sa kuryente. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Ayon sa tiyan, sundo ng ini nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sa pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan.
kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masamiman nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Philippine Standard Time, 11 minutos antes ang Las 10 aga. Pabalik 3 sa Bombohanay Big Time. This time, ari na sa aton sining studio, isa pa ginaton sini ka winner. Adlaw-adlaw na ding maulan ang aton sining mga papremyo kay nagasugod na kita sa paglawag kag pag-awards ang aton sining mga daily draw winners sa 1 to Panalo Part 24 promo. Yari ang isa pa ginaton sini ka winner. Standby. 1, 2, Panalo! Nakarating na bago mag-6 na oras ang ating winner. Eto siya! Winner ini sang special prize nga brand new nga limited edition, no? Special prize nga rechargeable AM FM radio plus 500 pesos ining cash prize na gamit sa sang proof of purchase nga Dr. Wong Sulfur Soap, taga Agustilo Street, La Paz, Iloilo City, si Ma'am Risa Joy Pastrana. Ma'am, good morning. Good morning, sir. Congratulations gid sa imo. Ara na sa imo sining nga mga kamot, ma'am. Imo sining nga 500 pesos nga cash prize. Una isipa abi, ma'am, kon kompleto ina. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anong plano ni Ma'am Risa Joy sa iya nga 500 pesos? Pangalawan ko ni buwas sa estudyante ko, sir. Oh, pila ka bilog estudyante ni Ma'am Risa Joy? 3, sir. 3. Ang pinakamagulang, ano na, grade niya? Grade 10, sir. Tapos ang pinakamanghod? Grade 9. Grade 9. Grade 6. Oo. So, mga matutom gid nga mga kabataan. Away, subong sang klase pa, no? Wala, sir. Buwas pa. Buwas pa gali nga adlaw sang Miyerkules. Lawig man pahuway sa mga estudyante mo. Kung ara sila sa balay kag way klase, gatuon man sila, ma'am? Oo, sir. Oh, kung hindi sila magtuon, may may palaboton gid sila kay Ma'am Risa Joy. Sige, ma'am, aside gali sa imo sining 500 pesos, ari pang imo sining ginapaka-ali-ali gid sining brand new limited edition ina ang special prize mong imo sining brand new nga AM FM radio pandarabi, ma'am. Gasigang flashlight, gasigang man nangyari sining LED light. Check ta ko nagatunog. Ara nagatunog. Liso abi, ma'am, kon maliso ang iya sining dial. Liso siya, no? Wise na lansang sa ilang ka-istasyon.
Sige. Anong trabaho ni Ma'am Risa Joy? Anong trabaho ni Ma'am Risa Joy? Anong ginakasakuan ni Ma'am Risa Joy sa Gustilo, La Paz? Nakulban si Ma'am Risa Joy. Ara nang imo nga premyo sa mga kabo. Ari na ako nga patakag ang radyo. Basta radyo Bombo. Star FM is for you. It's all for you. Okay, thank you gid. Congratulations sa liwat no si Ma'am Risa Joy Pastrana sa Angostilo Street, La Paz, Iloilo City. First time ni Ma'am Risa Joy nga nagdaog amo na nga daw medyo 10 si Ma'am Risa Joy. Pero ara nang iya sini nga premyo way na sang may makaagaw sini sa iya engineer. Again, thank you gid si Ma'am Risa Joy Pastrana sa Angostilo Street, La Paz, Iloilo City nga nagamit sang proof of purchase nga Dr. Wong Sulfur Soap, winner sang special prize nga brand new AM/FM radio nga special limited edition kag 500 pesos ini nga cash prize. 8 minutos antes ang alas 10 agad diri sa aton sini nga pangalagad oy sa mga kabombo nato na endorso na si Haro Archbishop Midifil Bilyones DD sang aton sining event ang Dugong Bombo 2025 A Little Pain, A Life to Gain sa Sabado na ini, November 15, 2025 ang aton nga venue diri sa may Iloilo sa may Isatyo Gymnasium. Pero ining aton sining Dugong Bombo 2025 hiwaton naton ini dululungan nationwide, no, simultaneous nationwide sa 25 ka mga ka-area sa Pilipinas nga mayara sang fully digitalized nga mga AM and FM radio stations. Una sini sa aton sini nga mga kabombo ang Catholic Bishops Conference of the Philippines mismo through sa kay CBCP President Pablo Virgilio Cardinal David, ang bishop sang Caloocan, nag-issue sang sining endorsement nga inganyo sa tanan sining mga tumluo sa bilog sining Pilipinas nga mag-upod sa aton sining nationwide nga voluntary blood donation activity ang Dugong Bombo 2025 and denti ginareeko man ini sang mga obispo sa tanan sining mga dioceses sa bilog sining Pilipinas, including no diri sa may bahin karon sang Archdiocese of Haro, si Archbishop Midifil Bilyones nag-issue sang sining endorsement man kag tiini ang ginapatuhoy sa tanan nga mga tumluo sa bilog sining Archdiocese of Haro nga magbuylog man sa aton sini iyang nationwide blood donation program ang Dugong Bombo 2025 A Little Pain, A Life to Gain nga ginadulong sa inyo no sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kag upod naton diri syempre ang aton ginsining nga partner ang Philippine Red Cross, no. Again, ang aton sining Dugong Bombo ang diri sa Iloilo kay man ti nationwide bloodletting activity ini sa lain-lain sining nga mga areas, pero diri sa aton sa Iloilo ang aton nga venue amo ang Iloilo Science and Technology University o kon Isatyo Gymnasium sa may area sang Burgos Street, La Paz, Iloilo City. 5 minutos antes ang las 10 aga iban sa karon nga mga balita nga way naton matagaan sa tiyempo bantayan sa Bombohanay sa Udto. Kag standby masunod man ang aton sining nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryo sang kabuhi, Once There Was a Love kag Recuerdos. Ini si Bombo Donny Digala, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!